ating Christmas countdown, 22 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, Bureau of Immigration nagdagdag na ng kanilang mga tauhan bilang paghahanda po yan sa inaasahang pagbuhos pa ng mga pasahero na papasok sa bansa ngayong holiday season. Mahigit 1,000 naman na sako ng smuggled na puting sibuyas abay nakumpiska sa isang bodega sa lungsod ng Maynila. At dating Bureau of Corrections Officer in Charge sa Ragus nakatanggap umano ng death threat matapos na bawiin yung kanyang testimonya sa kasong illegal drug trade ni dating Senador Leila de Lima. Isa naman sa mga baboy na inihanda sa controversial na Lechon Festival sa Iloilo abay infected umano ng African swine fever. At sa ating balita sa ibayong dagat, 70% ng populasyon sa buong mundo mayroong resistance na kontra sa COVID-19 ayon huyan sa pag-aaral ng World Health Organization. Samantala, ang Russia naman tumanggi sa kondisyon ni US President Joe Biden para sa peace talks sa gera sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, Brooklyn Nets player na si TJ Warren balik na sa laro matapos ang halos 2 taon na kanyang pamamahinga sa laban. At ngayon sa mga detalye. Muling tiniyak ng Philippine National Police o PNP na hindi nila hahayaang maatake na naman ng mga kawatan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ito'y ayon kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo bilang bahagi ng kanilang Oplan Ligtas Pasko 2022 na nakatuon sa mga krimen na madalas mangyari sa mga lansangan sa panahong ito. Kaya naman sinabi ni Fajardo na maliban doon sa mga uniformadong pulis, nagpakalat din sila at dinagdagan pa yung mga nakasibilyan na tauhan ng Philippine National Police upang bantayan ang mga posibleng umatake ng mga magnanakaw at kanilang mapigilan ang mga ito. Una nang inihayag ng Philippine National Police na magpapakalat din sila ng 6,000 tourist-oriented police personnel lalo na sa mga lugar na maraming tao tulad na lamang sa mga puok pasyalan, puok dalanginan at maging sa mga palengke, maging sa terminal ng bus, paliparan, pantalan at iba pang mga lugar. Samantala, nagbabala naman ang pambansang pulisya, partikular na ang Anti-Cybercrime Group hinggil sa mga kriminal sa cyberworld na nagpapanggap ng mga lehitimong nag-aalok ng investment gamit naman ang cryptocurrency. Sinabi ni Philippine National Police Anti-Cybercrime Group spokesperson Police Lieutenant Michelle Sabino na asahan ng darami pa yung mga scammer lalo pat marami din ng mga taong nakakatanggap ng kanilang 13-month pay at Christmas bonus. Kaya naman ang ilan ay nagnanais na makapag-invest ngunit maling investment links ang kanilang napupuntahan. Sa mga dagdag pa nating balita, itong Bureau of Immigration mga kabombo, nagdagdag na ng puwersa bilang paghahanda po dyan sa inaasahan na pagbuhos ng mga pasahero galing sa iba't ibang lugar ngayong holiday season. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Ever, nagpahayag na rin ng kanilang kahandaan itong Bureau of Immigration, kagaya ng PNP nga, itong Philippine National Police. Sinabi ng Bureau of Immigration na handa na rin ito sa pagbuhos ng mga namamasyal, maging itong mga overseas Filipino workers na uwi dito sa Pilipinas ngayong holiday season. Sinabi nga ni Bureau of Immigration alternate spokesperson Melvin Mabulak sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, kasunod na rin ito ng inaasahang pagbuhos ng mga darating dito sa bansa na mga pasahero ngayong holiday season. Anya, may mga nagtapos na rin daw na sa training ng mga bagong personnel ng immigration na pwede nilang i-deploy sa mga paliparan dito sa bansa. Sinabi rin ni Mabulak na handa silang magdagdag ng mga personnel bilang augmentation sa mga paliparan na mula sa kanilang mga opisina o yung mga nagtatrabaho sa opisina. Kung maalala, base sa data ng Immigration Bureau, ang mayroon ng pagtaas ng bilang ng mga pasaherong dumating sa Ninoy Aquino International Airport ngayong taon. Sinabi ni Mabulak na ang dahilan kung bakit dumarami na rin itong mga dumarating sa bansa na overseas Filipino workers, mapa
OFWs man o foreign tourist ay dahil na rin dito sa pagluluwag ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 restrictions. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating panayam kay Bureau of Immigration Alternate Spokesperson Melvin Mabulak. Meron din tayong inaasahan mga 55 immigration officers na magtatakbos mula sa Philippine Immigration Academy at inaasahan natin na sila ay makaka-augment sa ating mga tauhan na ngayon ay talagang nagsisilbi sa ating mga immigration counters sa ating iba't ibang paliparan sa ating bansa. Marami na pong mga BI personnel ang inilipat mula sa mga opisina sa ating main office at field offices at iniligay sa ating mga paliparan. Mayroon din po tayong ginawang rapid response team na kung saan ito po ay mga personnel natin na nakatalaga sa ating mga offices. Sila po ay mag-augment sakali po na magkaroon ng pangangailangan upang matugunan sa increasing number ng mga pasahero at i-ensure na may mga tao tayo sa ating mga immigration counters. Maliban lang po doon, ang ating pong e-gates para po sa naglalakbay ng mga Pilipino na pararating, pwede na po nilang magamit itong e-gates natin. If they are using Philippine passport, they can proceed. Wala na po doong immigration officer. Doon po ay ang ating e-gates na lang. Dapat mayroon po silang valid Philippine passport. Ilalagay nilang sa ating e-gate at pwede na silang makapasok para for the Filipinos. Meron din po tayong ginawang programa. Ito pong kinancel po natin ang mga application for leave ng ating mga personnel sa ating mga paliparan mula sa November 15 hanggang January 15 of 2023 to ensure na ma-maximize po natin ang ating mga tauhan at sila ay nakatalaga sa ating mga paliparan. Habang po ang maraming tao natin ay nasa holiday mood, nagbabakasyon, ang ating pong mga tauhan ng kawanihan ng pandarayuhan ay nasa ating mga paliparan upang pong magsilbi sa ating bayan. Una nga rito, Bombo Dennis Bombo Ever, sa panayam din ng Bombo Radio Philippines kay Mabulak, sinabi nitong pumalo na sa 220% ang itinaas ng mga pasaherong bumuhos sa iba't ibang paliparan sa bansa kumpara sa datos noong nakaraang taon. Anya, sa buong taon ng 2021 pumalo lamang sa 1.3 million itong bilang ng mga dumating sa bansa dahil na rin yan sa mahigpit pa ring restrictions dulot ng COVID-19. Pero ngayong taon, noong Oktubre lamang daw ay mahigit 4.4 million na itong naitala ng Bureau of Immigration na bilang ng mga dumating dito sa bansa. Dahil dito may posibilidad na lumagpas pa sa 5 million itong bilang ng mga darating sa bansa, mapabanyaga o turista sa kasagsagan ng holiday season or kahit dito sa katapusan ng taon, katapusan ng buwan ng Disyembre. Kung maalala, ang tourist arrival ay bumulusok sa 1 million lamang noong 2020 mula sa naitalang 8.3 million na turista itong mga dumating sa bansa noong 2019 o bago yan mag-COVID-19 pandemic. Bumaba ang tourist arrivals matapos ngang pumutok ang COVID-19 pandemic noong buwan ng Marso yan, taong 2019. Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, dito ba sa dumaraming pumapasok na mga dayuhan sa ating bansa, may nahaharang ba kahit papano yung Bureau of Immigration doon sa mga illegal na mga pumapasok dahil baka kasi ma-overwhelm sila, dami ng dumarating tapos hindi na gaanong na i-scan, di na gaanong na-inspeksyon. Bombo Gerald? Oo, Bomba Dennis. Actually, yung mga papasok at palabas ng bansa, mahigpit itong Bureau of Immigration at regular naman silang nagpapadala sa atin ng kanilang press release. At meron yung mga papasok dito sa bansa, nagprepresenta ng mga peking dokumento, pasaporte, ganun din yung mga lumalabas dito sa bansa na mayroong hawak na mga peking dokumento. Agad hinaharang yan ng Bureau of Immigration at sila ay dinadala sa immigration facilities doon sa Taguig City at habang inimbestigahan at piniprepare yung kanilang deportation proceedings ay doon sila nananatili at ang Bureau of Immigration mahigpit kapag mayroong ganitong mga modus, lalong-lalo na itong human trafficking, pababalikin na sa bansa itong mga involved habang inihahanda naman yung mga kaso dito ng mga sangkot na mga Pinoy para hindi na maulit itong ganitong mga modus. Lalong-lalo na, Bombo Dennis, na paulat itong pagbibigay, yung pag-issue ng mga passes, yung mga peking passes dyan sa Ninoy Aquino International Airport para sa ating mga kababayan na magtutungo doon sa ibang bansa
nire-recruit, sinasabi magtatrabaho, legitimate, pero kinalaunan ay magtatrabaho pala itong mga OFWs na to na scammers doon sa ibang bansa. So talagang mahigpit itong Bureau of Immigration, lalong-lalo na sa mga check-in counters. Talagang chinecheck nila ng maigi itong mga turista na papasok at palabas naman. Sa galing tayo ng isang araw dyan sa Ninoy Aquino International Airport, Bomba Dennis, yung mga maghahatid sa mga pasahero, hindi na rin pinapayagang makapasok sa loob. So yung mga pupunta lamang, yung may mga flight, yung pinapapasok na Bomba Dennis, mahigpit din yung pagbusisi doon pa lang sa mga security guard. Kailangan na ipakita yung kanilang ticket at yung kanilang passport, Bomba Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa harap ng napakamahal na bentahan ng sibuyas, nakakumpiska ng nasa mahigit 1,000 sako ng puting sibuyas mula ho sa isang bodega dyan sa Tondo, Manila. Ito'y resulta ng isinagawang pag-raid ng Bureau of Plant Industry, Bureau of Customs at Department of Agriculture sa storage facility sa Santo Cristo dyan sa lungsod ng Maynila. Ayon nga sa project assistant and team leader na si Melvin Banagbana ay minamanmanan nila ang naturang unit sa loob ng isang buwan bago isinagawa ang pagsalakay. Posibleng ang mga nakumpiskang sibuyas ay hoarded para mamanipula yung market price ng nasabing produkto. Saan pa ito? Ang smuggled na produkto ay lumalabas na lubhang kinakailangan nga kasi ngayon dahil malapit na yung Kapaskuhan at tinatiming naman ng ilan para magkaroon ng manipulasyon sa presyuhan at mapataas pa ito dahil madalas na ginagamit sa mga handaan. Dinala na ang mga nakumpiskang gulay dyan sa warehouse ng naturang ahensya. Nagbabala naman ang mga opisyal sa posibleng panganib na dalhin sa kalusugan ng puting sibuyas na walang permit o walang inspeksyon at ito ay binibenta ng mura at posibleng mayroong nakahalong kemikal upang ito'y manatili na mukhang sariwa ngunit mapanganib naman para kainin. Inihayag din ng mga opisyal ang pagbili ng smuggled goods ay nagpapalala sa pasanin ng mga magsasakang Pilipino. Samantala naman, masisilayan sa kalangitan ng ating bansa ang ilang meteor showers ngayong buwan yan ng Disyembre. Ayon sa Weather State Bureau, ito'y ayon na rin sa astronomical diary na magiging aktibo ang Geminid meteor shower sa pagitan niya ng December 4 hanggang December 17 at may peak activity din ito sa December 14 at simula naman sa December 17 hanggang sa December 26 ay ang tinatawag na Ursid meteor shower naman ang magiging aktibo na may peak activity naman sa Disyembre 23. Nagpaalala naman ang pamunuan ng State Bureau sa publiko na upang makita ang magandang view ng mga nasabing meteor showers ay pumili ng madilim na viewing area at umiwas sa mga city lights o maliliwanag na lugar upang magkaroon ng mas magandang viewing points sa mga nasabing petsa. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, isa sa mga baboy raw na inihanda dyan mismo sa kontrobersyal na Lechon Festival sa bahagi po ng Iloilo na tuklasan na infected ng African Swine Fever. At sa ating international news, 90% daw ng populasyon ng mundo mayroon ng resistance kontra sa COVID-19. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Kumpiyansa ang Department of Health na hindi magkakaroon ng resurgence ang COVID-19 infection sa katapusan ng Disyembre sa kabila ng presensya ng mas immune-evasive Omicron subvariants at ang inaasahang pagtitipon-tipon sa kasagsagan ng holidays. Ito ay kung alam ng publiko kung paano maprotektahan ang kanilang sarili laban sa COVID-19. Hindi naman gaanong mararamdaman ang pagtaas ng mga kaso, subalit ang mahalagaan niya ay mapanatiling nasa manageable level ang mga severe at critical infections, gayon na rin ang hospitalizations. Inaasahan naman ng ahensya na ang arawang mga kaso ay aabot lamang sa 3,100 ngayong buwan yan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Subalit ang kasalukuyang average number of infections na naitatala naman ay halos triple na nasa 1,288 kada araw. Kamakailan lamang ay nakapag-detect nga ang ating bansa ng bagong Omicron sublineage na tinatawag na BQ.1 mula yan sa Cagayan Valley at Central Visayas, dahilan para pumalo pa sa 16 ang kabuang kaso ng BQ.1 sa ating bansa. Bago na tayo ng ulat mga kabombo dyan sa Department of Health dahil napapag-usapan itong mga aspetong pangkalusugan. Ang Department of Health Officer in Charge na si Maria Rosario Vergere nagbigay ho ng mga paalala sa publiko. Ito'y napapanahon at alamin din natin yung reaksyon nila tungkol dun sa pananatiling OIC lamang, yung Officer in Charge lamang yung nangangasiwa dyan sa kagawaran ng kalusugan. May report si Bombo Victor Liantino. Nagpaalalang muli ang Department of Health sa pangunguna ni Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere sa publiko na maging maingat pa rin sa kabila ng pagpasok ng iba't ibang subvariants ng COVID-19 sa bansa. Binigyang diin ni Vergere ang kahalagahan ng pagpapabakuna at kailangan na mas marami ang bilang ng mga bakunado at may booster shots na citizen. Aniya, sumusunod pa rin dapat ang publiko sa minimum health standard, katulad na lamang ng pagsuot ng face mask lalo na't Christmas season at inaasahan na dadagsa ang mga tao sa pampublikong lugar. Samantala, nagpasalamat naman si Vergere sa Pangulong Ferdinand Marcos kaugnay ng recognition nito sa ahensya ng kalusugan. Dagdag rin ng kalihim na ipagpapatuloy pa rin ito ang kanilang trabaho kahit wala pa ang ahensya ng naitatalagang Secretary of Health. Pakinggan natin ang ilan sa parte ng naging pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. So unang-una gusto natin magpasalamat sa ating Pangulo, Presidente Bongbong Marcos for this recognition ng mga efforts na ginagawa po ng Kagawaran ng Kalusugan. Hanggang sa ngayon po, wala pa nga natatalaga na permanent secretary. Pero katulad po ng lagi nating sinasabi, irrespective kung may permanent secretary o OIC po ang atin pong namumuno ngayon sa Kagawaran ng Kalusugan, nakikita po natin ang all-out effort ng Kagawaran ng Kalusugan sa lahat ng ating ginagawang mga implementasyon ng programa. Kasunod nito ay nilinaw at siniguro rin ni Vergere na hindi tataas ang presyo ng gamot ngayong buwan ng Disyembre at January, dahil mayroong batas na nagmamando ng tamang presyuhan nito. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pang mga balita, maaari sanang napigilan pa ang pagkamatay ng dosenang mga bilanggo sa New Bilibid Prison o NBP kung nabigyan ng mas maayos na medical attention ng mga ito sa kanilang karamdaman. Ito ang binunyag ni Corrections Technical Senior Superintendent Maria Cecilia Villanueva, kung saan sinabi din ito na tanging nasa 5 doktor lamang ang nakatalaga para suriin ang kalusugan ng nasa mahigit 29,000 na mga inmates na nasa National Penitentiary. Saad pa nito na sa buong bansa, tanging nasa 3 doktor lamang ang mayroon sa 6 na iba pang mga piitan ng Bureau of Corrections o Bucor, habang kakaunti lamang din ang mga nurses na nasa 300 para mag-asikaso sa mga may sakit na bilanggo sa mga piitan. Kung kaya't ayon sa opisyal ay ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para makapagbigay ng angkop na pag-aalaga sa kalusugan na mahigit 50,000 inmates na nagsisilbing sa kanilang mga sintensya sa nagawang pagkakasala sa batas mula sa 7 piitan at penal farms sa buong bansa. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng pagkasawingan ng mga inmate base na rin sa nakalagay sa kanilang death certificate ay dahil sa acute myocardial infarction o heart attack, pneumonia, cardiorespiratory arrest o sudden loss of breathing o pagkawala ng hininga at gayon din ang heart function.
Abangan naman mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. Sino kaya itong nagbabalik na player para sa Brooklyn Nets dahil 2 taon po itong hindi nakapaglaro. Alamin natin yan mamaya sa ating pagpapatuloy. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha muna tayo ng update dahil panibagong kontrobersiya itong bumabalot dyan sa bahagi po ng Iloilo. Yung isa kasi sa mga baboy na inihanda para ho sa Lechon Festival dyan sa Iloilo, natuklasan na infected daw ng African Swine Fever. Alamin natin ang karagdagan pang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ngayon ang ginagawang imbestigasyon ng otoridad sa kontrobersal na Lechon Festival sa Santa Barbara, Iloilo matapos na isa umano sa mga litsong baboy ay infected ng African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Santa Barbara Mayor Dennis Superficial, sinabi nito na nakikipag-ugnayan na ito sa Agriculture Office ng bayan upang maimbestigahan ang nangyari at kung paano na-infect ang nasabing baboy. Sinabi ng alkalde na ang lahat ng baboy na inihanda para sa festival ay isinailalim sa African Swine Fever testing bago nilitson ang mga ito at inihanda para sa Lechon Festival. Ngunit ang resulta ng test ay inilabas noong Disyembre 1. Sa ngayon, ayon sa opisyal, hindi pa nakukumpirma kung ang infected na baboy ay isa sa mga lechon na ipinakain sa mga bisita kasabay ng festival. Matandaan na naging kontrobersyal ang nasabing festival matapos na dismaya mga bisita na pumunta sa nasabing bayan matapos hindi nila na-enjoy ang pagkain ng lechon sapagkat karamihan sa mga ito ay nai-reserve na bago ang nasabing aktibidad. Random na mga blood test sa ASF. No? I don't know whether it's before or after. We cannot just make an outright conclusion because we have not yet conducted the necessary investigation. Si Santa Barbara, Iloilo Mayor Dennis Superficial. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all, number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, na sa mahigit 40 Filipino World War II veterans ay pinarangalan ng Estados Unidos, partikular na ho ng Congressional Gold Medal na ginawad ho sa kanila. Yan ho ay nangyari doon sa Negros Oriental at may pag-uulat ang Star FM Cebu. Pinangunahan ni Political Counselor of the U.S. Embassy Brett Blackshaw na kumakatawan kay Ambassador Mary Kay Carlson ang pagbibigay ng U.S. Congressional Medal sa 45 veteranong Pilipino sa Negros Oriental na nakipaglaban noong ikalawang digmaang pandaigdig kasama ang mga tropa ng United States Armed Forces in the Far East. Ito ang pinakamataas na civilian medal na ipinagkaloob ng U.S. Congress para sa mga individual na ang mga kontribusyon at lubos na humubog sa kasaysayan ng Amerika. Dinaluhan din ang seremonya ni Department of National Defense or DND Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na ginanap sa lungsod ng Dumaguete. Sa courtesy visit ni Faustino kay Negros Oriental Governor Roel Digamo, napag-usapan ng iba't ibang isyu at alalahanin. Sinabi pa ng opisyal na ang susi para mawakasan ang insurgency ay ang pakikipagtulungan ng mga lokal na punong ehekutibo, lokal na pamahalaan at mga ahensya. Sa ipinarating naman na mensahe ni Digamo sa pamamagitan ni Dr. Henry Sohor, pinuri nito ang mga veteranong Pilipino sa pagiging malakas ang loob at kapuri-puring ginawa para sa kalayaan ng bansa. Your bravery and your great love for our country have earned us the freedom that we have long sought. Fighting against conquerors to help liberate our country during the Second World War is indeed very courageous and commendable. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio,
Bombo! Bombo International News. Tumanggi ang Russia sa mga inilatag na kondisyon ni US President Joe Biden para sa peace talks sa gera sa Ukraine. Ayon sa Moscow, magpapatuloy pa rin ang opensiba nito sa Ukraine. Sinabi din ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na hindi handang tanggapin ng Russia ang mga kondisyon ni Biden, kung saan inihayag nito na posible lamang ang negosasyon sa pagitan niya at ni Russian President Vladimir Putin kung lilisanin ng Russian forces ang Ukraine. Hindi din anya kinikilala ng Amerika ang bagong mga teritoryo ng Russian Federation sa 4 na rehiyon sa Ukraine na kinabibilangan ng Donetsk, Kherson, Luhansk at sa Zaporizhia. Bombo Sports News. Eto mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga fans nitong sa NBA, habang tayo nakatutok din naman ang mga kaganapan dyan sa FIFA World Cup, eto na muna tayo. Sa una ho kasing pagkakataon, sa loob ho yan ng halos 2 taon, ay makakapaglaro muli sa National Basketball Association o NBA, partikular ho sa Brooklyn Nets na kanyang kupunan, swingman na si TJ Warren. Huling nakapaglaro mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong si Warren noong December 29, 2020 sa dati nitong kupunan. Ay galing ho kasi ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa Indiana Pacers bago nalipat dun sa kanyang bagong team sa Brooklyn Nets at sa naging laban ho nila kontra sa Toronto Raptors at nagtamo naman siya ng samut-saring injury sa kanyang kaliwang paa na nagbunsod upang hindi po siya makapaglaro sa ilang mga laban. At ayon nga kay Warren ay napakahaba ng proseso na kanyang pinagdaanan at kanya itong ibinahagi upang magsilbing inspirasyon sa kanyang mga fans na talagang walang sawa na nag-abang din naman sa kanyang pagbabalik sa hardcourt at malaki ang kahulugan umano nito para sa kanya at syempre sa kanyang karir. Pahayag naman ng Brooklyn Nets coach na si Vaughn ang naturang pagbabalik nitong si Warren sa naturang laro ay pinakamalaking goal para sa kanila. Samantala, hindi naman makakadalo sa next 2 games ng San Antonio Spurs ang kanilang coach. Mga kabombo, ito ho yung si Greg Popovich matapos nitong sumailalim sa isa ring medical procedure. Duman ho ito sa masusing medical procedure at ito kasi si Popovich ay all-time winning coach ng National Basketball Association at may 1,350 na mga naipanalong laro ang kanyang team na kinabibilangan. Kaya naman ay sensitibong issue ang kalusugan nito, kaya kinakailangan ng iba yung konsiderasyon. Sa ngayon ay maglalabas umano ng mga update at abiso ang kanilang kupunan hinggil pa rin sa kalusugan itong si Greg Popovich na inaabangan din dahil sa kanyang titulo at pagiging all-time coach na hinahangaan hindi lamang sa National Basketball Association kundi Hall of Famer sa mundo talaga ng palakasan dahil sa kanyang mga ipinamalas na performance sa kanyang mga nagawang mga laro. Mga kababa, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 22 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang atin hong pagtatanghal ngayong tanghali para sa Bombo Network News Noontime Edition. At mula dito sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga alas 12. Sa aton sining pagpangalagad nagapalayagda ang programa Bombo Hanay sa udto sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Sa aton sining mga kabombo karon sa aton nga Christmas countdown. 22 días na lang kag Pasko na. Sabado kita karon sining adlaw sa aton siniyang pagpangalagad diriman sa Bombo Hanay sa udto sa gyapon ini mo alagad nimo ang kurman
Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa mga nagapauna kag mga mainit nga mga balita aton siniiya nga pagatalakayon diri sa pagpalayag sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istorya naton diri banwa ining scheduled power interruption sa palabuton siniiya nga buwas nga adlaw siyam sinika oras ang power interruption sa distrito iya sa Haro. Ano ba lang nga mga barangay or lugar ang nasakupan sining siyam ka oras nga power interruption inyo bantayan. Sa dugang pa nga mga balita, mga Koreano halos hindi makatulog matapos malutos ang national team ang Portugal sa nagapadayon sining FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Isa sa mga ginakabig nga powerhouse sa team, kaga isa sa mga paborito nga magdala pa uli ang World Cup 2022 trophy amo ang Portugal. Nga kung sa din ara dira ang football superstar nagahampang si Cristiano Ronaldo, si CR7. Pero nalutos ini sila matapos nga pabatsyag sa Korean national team. Kung ano iya ang ilaman sini nga abilidad sa patag sa football. Ibalo naton karon kung ano ang sitwasyon dito iya sa may Korea. Kaupod sa aton sini nga Bombo International Correspondent. Sa pihak kabahin na banwa kinawatay, kaso sang kinawatay sa syudad sa Iloilo, nagadata ang mga target sini karon mga malahalon sini iyang bisikleta kag motorsiklo. Hibalo naton kuno nung lihok karon sa aton sin mga kapulisan kasunod man sa sining mga hitabo sa tion iya sang Paskwa or sa tion or sa bulan sang Disyembre. Sa iban pa nga mga balita, diri man sa aton sining pagpangalagad si Mayor Jerry Treñas may plano diri karon nga ipatawag mga tag-iya sa bar kangot sa rumble nga natabo kay nasa kagahon. Rumble sa bar sa mga Mandurriao, mga bouncer kag security nagpamakol sa mga nag-ilinaway bisan nga yara ng presensya sa kapulisan. Sa iban pa karon nga mga talupang doon kag mga mainit nga mga balita, mga market vendor nagpanawagan sa sahod itaas, presyo ibaba. May kantanan man sa ulihi karon nga sitwasyon diri sa aton iyang pungsod nga kun sa diin ang presyo sa nagapanguna sining baraklon nagtaas. Di nagapanawagan diri ang mga vendor nga kung na pwede panubuan ang presyo pero ang sweldo patas-tasan man kuno. Sa aton sini mga kabombo man madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sini ang pagpangalagan diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Atensyon sa mga kabombo naton diri man sa aton sini nga pagpangalagan hilabi na sa mga konsumidor sa More Electric and Power Corporation. As early as Monday, nagpagwa na ini sila sa ila siniyang aviso sa mga konsumidor. Pasi malipat bala kamo sa aton sini nga mga kabumbo. Aryo, sa aton sini matag palamati, may siyam ka oras nga power interruption buwas nga adlaw sa distrito iya sa Haro. Ano nga ba mga barangay ang sakop diri? We have on the line si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Electric and Power Corporation. Miss Joy, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa aton nga mga konsumidor. Luyag naton mahibaluan na Miss Joy kung ano ang mga lugar sakop kabarangayan nga sakop sa sining siyam ka oras nga power interruption nga lauman naton na by tomorrow. Bombo Champ, before naton i-discuss ang natalana na naman nga scheduled power interruption sa buwas, that's December 4, 2022, sa city proper area naton. We already restored ang power 1 hour and 5 minutes ahead sa scheduled time. So tomorrow ang coverage naman sang aton nga scheduled power interruption is ang bilog na Haro Feeder 2 and then may ara isang portion sang Haro Feeder 1. Ang oras is from 5 a.m.
to 2 p.m. That's 9 hours. Ang coverage area sang Haro Feeder 2 to be specific para sa benefit sa aton sini nga mga konsumidor, ang portion sang Barangay Tabuk Suba, ang bilog na Barangay San Isidro sa Haro, ang portion sang Barangay Demokrasya, ang bilog nga Simon Ledesma kag Maria Cristina, ang portion sang Argelies, portion sang Fajardo, portion sang Libertad, Santa Isabel, ang bilog nga San Roque, bilog nga Lopez Haina, portion sang Barangay Sambag, bilog nga Barangay Ungka, kag portion sang Barangay Takas. Kag included man diri ang mga subdivision kung sa diin na situate ang ining mga sa mga ginpang mention naton nga mga kabaranggayan. Actually, Bombo Cham, no, ang aton nga activity tomorrow is Annual Preventive Maintenance Services o kung PMS sang aton nga Haro Substation. So technically, i-shut down, siya temporary sa sulod sa 9 ka oras ang aton nga Haro Substation para makapatigayon kita sang activity or preventive maintenance services. However, kung manotice naton, ang affected lang gid no sang 9 ka oras is ang bilog nga Haro Feeder 2 kag ang pipila ka portion sang Haro Feeder 1 because nga igatay up naton ini sa mga adjacent nga mga feeders para nga mas spare sila sa mas malawig nga power interruption. So during our tie-up, maka-experience sang around 1 hour and 40 minutes nga power interruption from 5 a.m. to 6:30 a.m. and another 10 minutes no mga during na restoration mga around 1:50 p.m. to 2 p.m. ang portion sang Haro Feeder 1 ang iyasin nga coverage is ang bilog na Barangay Takas, ang portion sang MVH Nova, Quintin Salas, Cubay, kag Tabuk Suba. And then may ara lang a quick interruption 20 minutes lang ni or less no ang portion sang Haro Feeder 2 kag portion sang Lapas Feeder 2 amoy ni ang bilog nga Buhang kag Kamalig, portion sang Balantang, MVH Nova kag Balabago, and then bilog nga Bunta Talalani, Tagbak, Bituon kag Balantang. Pero 20 minutes lang niya siya. Ang medyo malawig lang gid atong una naton nga gi-mention kag ina ang bilog nga Haro Feeder 2 Bombo Cham. Still part ini siya sang aton nga 5-year modernization plan, pero ang aton nga Haro Substation as a whole no aga kinahanglan gid ini siya sang annual preventive maintenance no kaparehon man bala sa tawo Bombo Cham no nga di bala kon kita ga-empleyo sa may ara kita nga annual nga check up or even ang wala ga pang empleyo ang mga tawo no kinahanglan kita sa annual check up kapareho man sini sa aton nga substation kinahanglan man kita sang preventive maintenance services para ang intention sini is maibitar naton ang mas malawig kag unscheduled nga power interruption. Kag kabay pa nga mahangpan kita sang aton nga mga konsumidor and in fact no tama ikaw temprano pa lang sang Lunes naka-inform na kita sa aton sini nga mga pumuloyo. Amo ini siya ang kontani patigayon no last week November 27 pero wala madayon kag subong patigayon na tomorrow that's December 4 2022 Domingo nga adlaw. Alright, Miss Joy, sa mga kabumbo naton damo nagapamangkot pwede man nga masigi-sige lang ang inyo sini nga trabaho, inyo sini nga maintenance. Di nyo naman siguro kinanglan nga pag-utdan kami sang siyam ka oras o ramo sina kalawig ka oras. Pwede naton maplastar kung ano ka-importante ang ginatawag sini iya nga preventive maintenance in terms naman iya sa aton sini nga mga feeder, Miss Joy. The word itself, Bombo Cham, nga preventive, no? Para nga maibitar naton, malikawan naton ang mga unscheduled power interruption. Kung madumduman sang aton sini nga mga konsumidor sang Biyernes sang or Huwebes sang gabi no, may ara kita nga nagluntad dito nga natumba ang poste naton sa may Barangay Sambag.
And in fact, nadala ni siya sa kuntani scheduled iga-rehab naton subo nga semana, no? So kung hindi ni naton maobra, hindi kita magpatigayon sang rehabilitation, amo ning matabo sa mga facility naton, amo ning matabo ining mga unscheduled power interruption. That's why nga nagapatigayon kita sang scheduled maintenance para nga maka-schedule kag makapreparar ang aton mga pumuluyo. As to your question, kung ano ka-importante ang preventive maintenance sa aton mga substation. As I mentioned earlier, daw kapareho ini siya sa tawo nga nagakinanglan kita sang check-up para nga mabalaan naton ano ba lang masakit naton, no? Para mahatagan kita insigida sang reseta nga hindi na siya magiging acute or hindi na siya maglala pa. So parehas ni sang aton nga mga substation, kinanglan naton sang PMS or Preventive Maintenance Services para nga maibaluan naton ano ang estado sini, anong status sini, kag malikawan naton ang long outage o kung mas dako pagid nga problema in the future kung kag malikawan ini naton kung nagakanda kita sang PMS. Alright. So, klaro adto, no? Sa aton siniiya nga mga kabombo, hilabi pa sa mga konsumidor sa nga More Electric and Power Corporation, para nga ti ang iban sinibalaan na Miss Joy, kabalo ka naman kung ano ang ila sini nga mga initial reaction paghamba. Nga lawig naman brown out, amo sila mo santo. But ang tawag sing gani ang benepisyo para man iya sa mga konsumidor. Thank you so much, Miss Joy, for your time diri sa Bombo Radio Iloilo. Thank you man, Bombo Cham, and maayong hapon. Thank you din sa management sa Bombo Radio sa paghatag sa kahigayunan sa More Power para nga ma-inform nato ng aton nga mga konsumidor. Salamat, Kate, and good afternoon. Si Miss Joy Fantilaga ang spokesperson sa More Electric and Power Corporation sa More Power Customer Care Department. Tikabay pa nga nathagan kamo sa aton sinikaron niya nga mga kabumbukon nga need gid ining preventive maintenance services. Now, sa aton siniiyang nga mga kabumbo kay para nga malikawan naton ang mga problemado or lala pag iniya nga sitwasyon, no, in terms ng power outage kung sige-sige lang dahi karon nga tawag sini, sige-sige lang da operate ang substation, no, sa Haro Feeder 2 kagaway man lang sa maintenance sa aton sini nga mga kabumbo as early as Monday na naka-abiso na ang More Electric and Power Corporation kag para hindi ka mo malipat tigin paplastar ta pagidiri kay Miss Joy subong iya now a day before sa sining scheduled power interruption or power outage. Ang oras naton 42 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 sa aton sining pagpanumbalik ka banwa. Pag-igang utan naton siniiyang Bombo International Correspondent dito sa Korea. Kayang mga Koreano kuno dito daw halos hindi makapatik ang daw hindi makatulog sang kalipay. Ini kasunod sang paglutos sa Tagalog pa makapigil hininga, no? Nga hampang sa nga sang powerhouse team nga Portugal kag sang Korean national team sa World Cup FIFA 2022. Sa aton sinikaron niya mga kabumbo, tiyamakol mo bla, malutos mo ya ang team sang lantaw sining isa sa mga superstar sang football, si CR7, si Cristiano Ronaldo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa tunga sang
dayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo kay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon sa sinimatinion. Live karon via Zoom kita mangikopod naton sining Bombo International Correspondent direktamente karon sa may South Korea. Si Bombo International Correspondent Da Yun Lim. Magandang hapon po, Bombo Dayon. Magandang hapon po. Si Bombo Champo ito ng Bombo Radio Iloilo. Opo. Yes, ma'am, anong
pwede kong maitawag sa inyo? Day, yun, or anong mas prefer ninyong itawag? Daon lang po. Daon. Opo. Alright. Bombo Daon, kumusta dyan? Kumusta dyan sa South Korea ngayon? Malamig po ngayon dito. Malamig ang panahon po. Sa ibang lugar po, nag-yelo. Pero mabuti sa lugar namin, wala po. Alright. Anong oras ngayon dyan sa inyo, Bombo Daon? 2 o'clock na po. Mag-2 o'clock na po. Ng hapon? Ng hapon po. Advance lang po kami ng 1 hour. Okay. Sa Philippine time po. Alright. Kumusta ngayon yung atmosphere dyan matapos na matalo ng Korea National Team, football Korea National Team, yung powerhouse team na Portugal, Bombo Dayon? Opo. Bagamat malamig po sa South Korea, parang ramdam namin yung init dahil po sa pagkapanalo po ng Korea sa Portugal po. Marami man ang napuyat pero sulit po, kagaya ko. Kagaya ko na napuyat din. Halos hindi pa kayo nakatulog sa ngayon sa excitement or na-feel ninyo na enjoyment sa pagkapanalo ng national team? Tama po. After po ng panood yung panalo ng Korea versus Portugal, hindi pa rin po nakatulog dahil sa tuwa po kasi yun nga po nakapasok sa yung sa round Korea of 16. Ano yung sitwasyon diyan kasi una nakascore ng goal yung team Portugal. Nung una nakascore yung team Portugal, anong diyan yung mga pakiramdam ng mga Korea national diyan pati na ninyo Bombo Dayon? Ang pakiramdam po, parang nawawalan sila ng pag-asa. Pero parang para sa amin po ng mga asawa kami ng Korean, parang kami po yung nag-cheers. Para, yun nga po, parang gusto din po namin talaga manalo yung South Korea. Tapos nung nakagol yung Portugal na una, nawawalan po sila ng pag-asa, gusto na nilang matulog. Pero kami, gising na gising po kami, cheers talaga namin. Tapos pakiramdam ko talaga mananalo po yung South Korea. Kaya po yung asawa ko, bis na matutulog na siya, nagising po siya ulit. Tapos sigawan po yung mga Saka madami pong buhay na buhay po ang Facebook. Yes. And then nung nakascore naman yung Korea, anong sitwasyon diyan? Naghiyawan ba? Naglulundag ba yung mga nanonood? Maingay po yung mga bahay. Maingay po, nagsisigawan. Nagsisigawan po, malalakas po, mga gising na gising po yung mga tao kahit madaling araw. At nung nakagol, nagising kahit na madaling araw until the end of the game na. Opo. May celebration pa po. Ano yung celebration? Ano po? Yes, ma'am. Ano pong ginagawa nung nanalo na yung Korea? Ano yung ginawa nung anong klase celebration? Kasi sa ibang bansa, lumabas yung mga tao doon, nag-riot yung iba nag-inuman. Diyan sa Korea, anong nangyari pagkatapos ng nanalo? Bago pa lang po ng laban, nagiinuman na po. Inuman na po, tapos mga celebration, kumakain po, mga order ng mga chicken. Ganito po sa Korea pag may mga game po ang Korea, todo support din po yung mga Korean. Kaya kahit matapos na po yung laro, lalo na po nanalo, talagang yung celebration po sa bahay, ganun po yung ginagawa ng mga Korean. Nagiinuman pa din po. Hanggang ngayon po ba, meron pang nagse-celebrate? Hindi po. Masaya. Kahit po yung ibang mga nakakapasok na sa trabaho. Masaya po yung pakiramdam. So ibig sabihin, talk of the nation ngayon, yung achievement ng national team ng Korea dyan. Opo. Alright. Sa ibang bansa po na nagdi-declare ng one-day holiday, yung iba may mga gifts from their official. Diyan po sa Korea, ano pong narinig natin dyan? Meron po bang holiday na deklarasyon or meron po bang regalo yung mga matataas na official sa mga players? Wala po sa Korea, pero yun po yung mga gusto pong magbigay, yun po sila, may mga binibigay po sila, yung iba po. Pero sa government po wala po namang basta enjoyment lang, salo-salo, ganun po.
Okay. Ganun lang po. Yes, ma'am. All right. Kayo po ba galing kayo sa celebration? Hindi po, sa bahay lang po. Sa bahay. Oh, si Mr. po, kumusta? Yun po, galing po siya sa labas. Mm. Nandito po siya. Yun Oho. po. Baka pwede nating makausap si Mr. mo. Pwede po. Ano po yun eh. Yun po, paliyo. Yabo! Paliyo! Kitari ko isayo. Pali! Pasensya na po. Mahiyain po ba si Habi? Ito po. Korea! Annyeonghaseyo! Yes, congratulations! Office Korea. Oh, nakakaintindi po ba si Habi ng Tagalog or English, ma'am? Hindi po, pure Korean. Pure Korean. Okay. So, paki-translate na lang po, ma'am, yung sasabihin ko para sa kanya. Pwede po ba? Opo, pwede po. Alright. Ano pong masasabi niya sa, yun na nga, yung pagkapanalo ng Team Korea versus sa Portugal? 오po. 여보, 한국에 이겼잖아요. 포르투갈에서 어떤 느낌이냐고. 무슨 말씀 희열을 느끼기. 희열가 뭐요? 희열. 힐. 기쁜 거지. 판타시아. 판타시. Natutuwa po siya, parang fantasy na po. 인생이 최고, very good daw po, very good ang naging laban po ng Korea. Kasi parang sa history po ba? Yung po history, Hangge. Parang tumaas po yung ng Korea pagdating po sa sports, lalo na po sa soccer. Ganun po. Okay. Yun po yung gusto niyang iparating po. 어허. 그리고 한국에서 나라 도와주는 거 시민들한테 도움이 있는 거 뭔데요? 도움. 이기는 거. 이기는 거 도움이 되지. 느끼는 거. 도움이 있는 거 뭔데요? 도움이 많지. 어떤 거 빨리 그 라이브요. 인생에 도와주는 거 뭔데요? 인생에 힘이 파워가 생기지, 힘. 에너지. Magkaroon po ng energy. Kumbaga parang sa economy po, parang tataas po ang ng Korea. Parang ganun po. Yun ang gusto niyang sabihin. Yung energy po ng bansa, parang lalakas po. Parang 인생에. yun po yung gusto niyang iparating. Ma'am, Bombo Dayon, ano po yung ini-expect ng mister ninyo dito sa FIFA World Cup? Meron bang inaasahan siya na makukuha yung kampyonato ng Team Korea yung ngayong taon sa FIFA World Cup? FIFA World Cup에서 한국이 올라갈 수 있는 거 그런 거 있냐고. 올라갈 가능성. 가능성이 맞아요. 아니 말하는 게 뭔데요? 빅바에서 한국 상태 지금 바라는 거는 Hindi pa ako magaling ng Korean, pasensya na. Yung maging number 1 po, yun daw po yung gusto niya. 최고가 되는 거지. Okay. Yung mag number 1, yun daw po yung gusto natin. Alright. Kahit po mahirap, so na may susunod pang laban, ang mga kalaban po ng Korea, Brazil. Yes, Kahit Brazil. mahirap kalaban ng Brazil, syempre dapat manalo po yung Korea. Kasi nandito po kami sa South Korea, parang yung gusto po talaga namin manalo yung Korea. 코리아 축구로서는 Yun po. 최고지. 최고밖에 없어요. 최고. Alright. Very good Bombo na po. Dayon, ma'am, may tanong ko lang po, matagal na po ba kayo sa Korea? 7 years po. 7 years. Meron na kayong anak? Opo, 11 years po. 11 years. Korea, hindi po yan sila natutulog kahit may pasok. Mabuti na nga lang po, Sabado ngayon, kahit nagpuyat sila, okay lang po. Pero yung mga bata po dito, kahit mga elementary, alam na po nila yung kalakaran ng pagdating ng soccer na yan. Kasi nga po, ang Korea,
ano talaga nila po yung first first sports po talaga nila yung soccer po. Nakilala ko yan po. Okay. Ano po yung pangalan ng mister ninyo? Kangmin po. Per Kangmin. Oh. Kangmin po. Kangmin. Kamni. Oo. Sige. Kangmin style. Kangmin style. Alright. Bombo Dayon Lim, thank you so much for your time. Pakisabi na lang, maraming salamat sa kay husband ninyo po at God bless. Salamat po. God bless din po. Salamat po. Yes. There you have it, sa aton sini mga kabombo, ang aton sini nga Bombo International Correspondent, si Bombo Dayon Lim, direktamente sa South Korea. Muna ganing hambal sa akon sang kilala ko bala maninoy, lantaw ka man bala sang mga tawag si gani, sa mga Korean nobela na bala, ano ganina, K-pop, K-drama, para kabalo ka mamabag Kinoreano. May nabuyan man tabisan pa paano Bombo Brinan engineer. Anyo nga sayo, ano pa to man? Pero sa aton sinima kabombo sa Korea, no? Number 1 sport Manila dito ang football or soccer. That is why nga hindi man sila basta-basta hamako nimo powerhouse team man ni ang Portugal. Tigin lutos nila, but ang Korea is also makabig naton a powerhouse team kon soccer or football ang aton siniya nga pagaistoryan. Rason sa aton sini makabombo apisar nga naunahan sila i-score sang team Portugal, pero ini sila ang natigayon nga makabawi kag malutos pa nila ang South Korea. Ti hambal ganin ni Bombo Dayon Lim silinga. Amo na diya ang kinaandan sa Korea. Balaan na di sang tanan nga tawog. Ti grabe ang celebration. Sa aton sinimatag palamating iban sini nga inugtulog na tula pagka-score kuno sa Portugal. Dulaan sila ganang iban to tinuyo na engineer. No? Pero mga Pinoy to ilabi pa mga misis sang mga Korea national nga mga Pinoy, sige lang sila gyapon nga nag-cheer. Pagka-goal kuno to sang Korea, sus Maria Kagusep po. Pinukaw si Banahon niya. Niya kaskorta. Tingnan mo na to diyon. Hasta subong, why pa to tinulugan ang mga Koreano dito sa Maya Korea sa kadalagan sang national team, no? Or football national team sa aton sini makabombo sang Korea batok karon niya sa Portugal. Ang masunod sini nila nga sambuaon, hindi man basta-basta to. Sa aton siniya nga mga kabumbo kay Brazil, no? Brazil, pero kung Portuguese speaking ka sa aton siniya mga kabumbo, maghambal ka sa Brazil, do medyo tikuon mong imo dila sa letter L, no? Brazil, na do mo sina maghambal o mag-pronounce ang Brazil, na do mo sina sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di balantayan ini sa aton sini nga mga kauturan. Kag speaking sa World Cup fever, diri gani iya sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mabatsagan taman ang World Cup fever. Ngaman, ti ginunahan sa Ngungka flyover ang ilang arko. Inspired ina sang goal sang tawag si gani sang World Cup. Sa aton sini nga mga kabumbo, engineer, pakita na bala ang arko nga ginabutang sang sa Ungka flyover nga ginkakibot sang tanan, no? Ginpamangkot naton mga opisyalis, di way sila ganiya kabalo mo. Sinya way kami kabalo kung ano ang intervention kay ginahulat man gani na namon kung anong engineering intervention or solution from the national or central office sang Department of Public Works and Highways, kay tiway pa sang communication diri sa amon. Pero ti bangod sa aton sini makabombo, nagapadulong na kita sa mas intense nga FIFA World Cup Games sa tunga sa mga naka-qualify sa round of 16, iho ni Carbon, umulhot
ang World Cup or FIFA World Cup inspired arc dira iya sa may Ungka flyover. Kunang kilala ko pa, Animales. Oh, pero why dira nagatakop? Or why dira nagauntat ang World Cup fever nga nakalapot na diri iya sa pungsod Pilipinas, partikularmente sa syudad kag probinsya sang Iloilo? Kung ang Korea, ang Argentina may Lionel Messi, ang Portugal may Cristiano Ronaldo, ang Brazil may Neymar Jr., ang Iloilo may Gob Arthur Defensor Jr. man kami, Lantawao, nan, sos Maria Kagusip, direct kick ng mga birada ni Gumtuto. Way kasagang, yaguli, way kasagang. Ano pa kin? Sos Maria Kagusip. Ara na, Lantawa bala, hindi malipod sa ibalo sa mga kabumbuta nga sadto, nang in player man niya si Gumtuto sa football. Tigi na share lang diya sa aton ang iya sining abilidad sa patag sang footballo. Ti sa probinsya sang Iloilo ang barutak kilala bantog sa football sa Santa Barbara. Amat-amat naman subong, no? Ngati gina-embrace naton ining sport nga soccer or football kag nagaproduce kita iya sa mga quality players man sa aton sini karon nga mga kabumbo. Man kung wala lang ni magabugados Gumtuto, sa amo sadto nga abilidad niya, laban-laban naging membro guro ni ka Philippine Ascal Team. Sa aton sini mga kabumbo. Liwat malapa kita ta silang direct kick ni Gumtuto Jr. Nan, sus Maria Kagusip. Kung ang Brazil may Neymar Jr., ang Iloilo may Gumtuto Jr. Way kasagang, way kasagang yaguli. Sa aton sini nga mga kabumbo, delayed ya katama yang mga movement ya sa guli ya sa sipa sa direct kick ni Gumtuto. Sus! Ano-ano man yung guli man. Sa aton sini nga mga kabumbo, damo sa mga sport nga saranggid iyang ang mga Ilonggo makilala man. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, kulang lang suporta sa aton sini nga gobyerno. Sa aton sini matag palamati, matamat na mga nagkalain nga sporting events karon sa probinsya and of course diri sa syudad sa Iloilo, ginasuportaran na ni sang aton sini mga opisyales para ngati dira kita iya makakuha, no? Produce, makakuha sang mga talent, nga makasarang makahampang internationally, sa aton sini matag palamati. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon sa gihapon diri lamang sa Bombohanay sa udto aton sini nga istoryahan. Sa aton sini karon nga pagpangalagad, iplastar naton diri sa aton sini nga mga kabombo ining natabo sini nga rambol. Natabo nga rambol sa isa ka bar sa distrito iya sang Mandurriao. Pati ako nagkakadala, Bombo Brinan, engineer, ang akon nga kurbata gusto ko man sipa-sipa to bla pareho kay Gumtuto pero sa kara kita sa kolehiyo kada hinampang sa College of Arts and Scientist. College of Arts and Sciences. Grabe, no? College of Arts and Scientist. Nag-scientist ako tadi ba? College of Arts and Sciences. Tanan nga ball games ginampangan taman sa aton sin mga kabumbo kagati bugalon tayo nga magsugid-sugid diri sa inyo nga nakapaghampang ta soccer, football, nakagol man kita. Sa aton sin mga kabumbo. Tido mayo man no? Pero pagbalik ta, istoryahan ta, rambol sa distrito sang Mandurriao. Ti mga bouncer to kag security nakuhaan sang footage
sa aton sini nga mga kabumbo nga ti imbes kung tani nga punggan nila ang pagginamo, sila mismo nagapinang lapdos. Nagapinang bakol sa tubang pasang kapulisan. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Being standard time, 26 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Isa karon sa makabig naton iya mambalaton dilisturbo sini iya nga sahi isang hitabo natabo sini sa distrito sa Mandurriao sa isa ka bar. Ako sa diin may nagluntad sini iya nga pag rinambulanay isang mga pamatanon. May mga video clips kita diring nakuha in padala sa aton sang pipila naton ka mga kabombo. Natuhoy karon sa nasambit sini iyang kinagamo. May prior incidents nga nagklinabo sa distrito maniya sang Mandurriao sa isa ka super club nga kung sa diente gin reklamo diri sang pamilya sa isa sa mga customer nga nagpanakit ang mga bouncer. Bangod man ang imbulbado sini himata sang isa ka opisyal diri sa syudad sang Iloilo, ginhusisa ini sa bahin karon sang sangguniang panglungsod. So may mga regulations nga ginisugtan, naplanuhan, kag hindi man klaro diri kung ginapatuman ini. But
as far as I can remember, na may mga mando na diri si Mayor Jerry Treñas tuloy sa pag-regulate sa mga securities, bouncers, no? Sa mga lugar nga kung saan nagaservice ang makahulubog sining ilimnon. Although, hindi naton tumod gid ang ugatan sa nasambit sining pag-irinaway, pero malapuyot abi ang sitwasyon. Kag from the looks of it, though, hindi makontrol sang bouncer/securities and even sa aton sino mga kapulisan ang nasambit sining sitwasyon nga nakambal kita nga wala iya control kay naglabot na sa punto nga pati ang mga bouncer may ginauyatan na iyang hard object kag pati sila ang daw kasubong nga nagpakigbahid naman sa rinambulanay pinaagi sa pagpanglampos sining matig-a nga bagay nga wala ila sining ginauyatan. Ipakita na to ng porsyon bala Bombo-Mel sang pila ka mga videos diri, video clip nga ginpadala sa aton sini mga kabombo. No? May audio na, log ko. Butangan ta audio. Di ko makita sa aton sini mga kabombo pinukutay na mo, no? Ara man ang presensya sa aton sini mga kapulisan o galing kiti sige yapon ang bardagulan sa aton sini nga mga kabombo sa mga tinaga pa. Hasta iyang sa punto nga pati na ang mga bouncer kag security personnel nga kung tani maga-maintain sang peace and order kag lantawon man ang sitwasyon kag kabigon ang sitwasyon tubtob iya sa maximum tolerance but nakibot kita nga may mga kasubong sa tuong aktwasyon ang pila ka mga bouncer, securities nga nagapakita nga pati silang nagpakigbahin na sa nasambit sining malapuyot karon nga sitwasyon. Liwat pala ipakita naton Bombo-Mel Areo. Porsyon sa video. Sa makita naton ang lugar ni do ginatawag sini nila kang mas kilala siguro sa mga pamatanon nga tavern. No? Tira iya sa may distrito sang Mandurriao. Anong investigasyon diri karon sang Mandurriao PNP? Si Bombo Jomar may follow-up report. Jom, sa report please come in. Nakatigayo na dire karon nga makapaistorya ang ining mga grupo sang mga kalalakinhan nga involved sa ning kanagamo dra kag at same time ang management no dra sa sining mga balailimnan adra sa may barangay San Rafael sa distrito sa Mandurriao ini regarding sa natabo kagabi iya nga pagrambol. So based diri sa pahayag ni Police Major Ray Sumagaysay ang Chief of Police diri karon sa Mandurriao PNP Station nagpadulong mismo ang ining management dra no sa mga kiosko kag ginistoryahan kag ginisugtan diri karon bobotsam nga ipabayte no sa sining mga involved dra karon nga mga personalidad ang mga damages bilang ati nagkalaguba dito sa area umpisa nga nagtuga ini nga nasambit karon niya nga gamote kay na sa initial natong assessment ang mga nagkalaguba to mga bangko may atuman nga mga lamisa nga ti uman sa tapi siguro ti sa paglampos to sa kung sino manda sa sining nagtuga dira karon sa sining kinagamo dira karon sa may nasambit yang area Bombo-Champ no kag ti sa apartment sa management o nato nga ti desidido sila tani o sa kakaso pero sa lihido istorya naman sila kag tiginsayran nga papirmaho naman sila kag mabayad no kung tinada karon ng assessment ng mga damages adto hindi lagi dabi ma-exact diri ni Major Sumagaysay
kung na pilato ang exact amount nga ipabaydan di karon sa ila ang ila sini karon nga ginatuga yang damage sa nasambit yang area. Although kasi makita kaman nga may mga bouncer sa lugar, at the same time may security guard gali na dana ka-detain aga hasta maggabi kay aga shifting to sila. Alain man ang nagabantay dira, alain man niya ang halit sa gabi hasta ya mag bumuchamp, no? Kung lang taon natin diri karon, pinagagawa diri sa investigation sa Mandurriao PNP Station nga based diri sa ila sining pangusisa ang isa diri sa ginalantaw ang rason amo ang hinubog, no? Bangod na ti dira nga area ti damo ginada baligya ang mga makulubog hilim noon. Bubot something iban bago lang nagtakop siro marana kuno sa area mo naga-shot at tubtob kagahon kay ti alas 2 ang aga. Way na sang nagainom dira atros antes ina iya matabo. Siguro ng iba ti pila nakakaha ang naubos kag sa diri sa na-mention man sang otoridad nga posible nga may ara hindi paginsindahan ay blas sa pihak na grupo rason nga nagtatuga dira karon sa kinagamo ang isa gini sa dimension diri ni medyo sa magaysay basta ang iban kuno nga na ano lablan na dalala sa tulok ang iban kung tulokon mo ti lain na ang pag-interpret amo na nagaresulta dira karon sa kinagamo dira sa manisambit nga area medyo wala na anticipate no kay ti ang kadamuon para sa tawo kung ilang taon naton mas damo katama ang volume no kay ti Biyernes hindi man niya hambang usual nga adlaw ti Lunes mga Martes gagmay bubutsam kag natabuan nga may nag-open dira nga bag-o nga mga kiosco bala nga nagkatanyag ba sa makulubog nilid noon siguro ng iban ti nagpangalit man dira amo na nga nagtingog dira sa may nisambit nga area. In terms man sa police visibility, may police detail na duha ka bilog. Alapit dira sa may area di pagkabalo nila nga may kinagamo dito, gilayon nga nagresponde kag tawag to sa backup agod nga ti pasipay ang ning natabo karon nga insidente kabubutsam dira sa may nisambit nga area. Ti ang sama diri sa panawagan sa otoridad ati dapat nag-anon ba lang ang ining pag inomda sa nga sining makulubog ilim noon kag nagkakadapat nga makontrol no sa tagsa pa mga individual nga nagasulod dira ang ina sini karon nga kaugalingon. Ipamati tabla si Major Sumagaysay sang may interview diri kada Bubutsam na may kumusyon niya tabo ga mismo sa sulod Ibinban specifically sa district na Ibinban nga dati hideout. So, immediately, yung patrol ko doon makabilog, nag-proceed sa area. In turnover man kang bouncer, kagwardyan nila, pagindala natin sa station, nagutod na ang manager, nila nga bouncers, no? So, nakabilog, sir? Kaginawa, kung di makuha ang numero nila, no? Kung sila nakabilog. So, pero dito, both parties, naman sila kapag plastar nga may sila na intaso kung sa piso sila sa management. So mag-decide sila nga bayran na lang to ang mga nagkalabuka ng nagkaladamit sila nasulod sa milignan. So mo itong why naman maposige sa ato ng investigador kay nag-settle sila ka nag-agree sila na mabayad na sila sa management ng milignan. Apila baydan nila, sir? Wala lang ako kagina kaya ang kagina ang istorya ang investigador kay sila mismo istorya wala naman lang naging kapon sila gidiyaan nila balayran so ay nakita sa naman mag-ibig na ng buksan dito ang tiyak na tayo na magpasugot kung sila ang buksan nila dito sa management kung sila dinakapuan sa nila ng komisyon. Anong rason, sir? Anong rason nga nag-kumusyon to sa lugar? Actually, sama na permi kasi bago ang area, like daw ang subong na po pwede daw lima pagkakiyos. So, lokang text no. So, mostly sa akon mga kabataan, kundi mga bago kay nagaray, tulokay, kasi nang time na lanay. Tulokay, kabidanay gamay, ang actually kung ang tao tayo nubog ng sindahan.
Bali, dumi na sa lapay? Mga maamo ng guaya gamay, ang iban sila pa gamay nakadako, no? Kasi kita, grupo-grupo, blani. Nga, paglang sa mga hubog na gani, diyan lang nagtugod ang Wala mag-servisyo na ako, nakulit ng mga ilimnan. Lalo nang ilim mga ilimnan, nga daw medyo ginatayo, ay bago lang. Pag dito naman siya, sila pamulya, pero pwede kayo tayo ng butang dyan sa buwa kapulit. Kung wala ko lang isa takapatoy, lagi na ang standby point sa DevTech. Nakita sana daw, ara naman na yung volume kang mga manginimang from Snowville Complex. Yan sa nagkagto kayo daw may mga bago, di na open yung cute. Ang iba ni Sir Estudyante ko, no? Mostly man ang kakagto sa ako na estudyante na. Joms? Si Major Sumagaysay. Adra karon niya bumbutsamte, di malikawan nga may mga kadtogin ng estudyante kasi natabo ini adra sa may area kagahon. Bumbutsamte mo nang do kanamo sa mga padulong dira ilabing ko na weekend adra sa may area. Pero again tag man diri sa otoridad nga kadapat na alas 2 ang kagahon. Igasunod dara karon ang mga management sa Kiosco nga wala na nila ginapa gina-order sa makulubog ilib noon dapat iporto maubos na ang ining pakulubog ilib noon kasi mo nang isa dira karon sa pagsulundan nga ginapatuman diri sa syudad. Ti wala comment si Major Sumagaysay sa mga bouncer tong pangbakol. Actually, ang namangkot naman kay na regarding sa video, actually nakakita man si Major Sumagay sa diri karon na bubutsam. Kag based to sa iya sila paglantaw nga ang iban to ti patambag lang to sa nagbulig lang to bala magpasipay sa sining nasambit dira karon niya nga gamo. Widati sa bouncer ginalantaw ba kung na karon nga matabo kasi nakastoryanay naman sila kag duway naman sang nga abi mapasaka to sa kaso ang piyang kampo batok sa sining po na regarding sa sining natabo yang insidente. Sige. It is si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Master Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Pakita tatong do may top view bala Bombo Mel nga video clip. Amo sina. Butang ilang sa nga audio dayon. Sa aton sini nga mga kabombo. Ari balaw ang hitabo pila sa mga voice clip, video clip nga gipadala diri sa aton mga kabombo. Bouncer to nanumbaga. May nanumbag pa yun sa bouncer. Na bouncer ng lampos ang tawag siya ni monoblock. Nangyara pa yun, nagpinanghampak, may ginauyatan, may panumbag, Alright. Sa aton sini mga kabombo, dapat sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang role sa bouncer, magpacify sa gamo, hindi magtubong sa kinagamo. No? Kung manutisyaran yung mga pulis nagpatupa, may pulis nga nanumbag, kag ang kalaway lang kay sa tubang pasang pulis nagapang sakit ang mga bouncer. Dugangan pagid sang mga involvado sa kinagamo nga ara na ginang pulis. Sige gyapon ang iya sila tinapungulay. Timag amon mas mayo paguro nga way lang anay baligyanay sa makalubog kay limnon tubi na lang imnon ta hasta matapos ang Dinagyang Festival. Kunintrahan malang sang mga bulayog, tikalon,
Oh? Kag mga kulang sa pansin nga sahi iya sa mga personalidad, kag mga maisog nga way sa lugar, di mas maayo pa siguro nga tubig na lang imnon ta hasta iya matapos ang dinagyang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? May mga bars kita diri ginabisitahan sang local and foreign tourist sa palabuton sini nga celebration aton sinagyang amo ni masalapuan tayo. Tiano balon sini karon nila. Diba si Mambasa hindi na lang ta maglagaw da sa syudad sa Iloilo kay basi lampusan kita ka bouncer ka mono black chair. Basi kon naga-enjoy kita iya tapungulon kita gulpi. Oh. Hindi bla? Si Mayor Jerry Treñas may statement na ngayong pagwa kag hindi niya luyag ang natabo kag galuyag nga ipatawag ang mga tag-iya sining bars kag makigsapol ang aton sining alkalde. And with that, we have on the line via Viber ang aton siniyang alkalde sa siyudad sa Iloilo, si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Live ikaw sa Bumbuaray sa Udto. May ngapon gid bumbotam kag sa aton tanan nga tagpalamati may ngapon sa tanan. Yes, Mayor, may plano na ikaw nga ipatawag ang mga owners, managers sa sining bar nga kung saan may natabo nga rambulanay kag inasang kagahon? Yes, sa una nagstrikto kita dira and ngayo ang mga operators kag owners nga tagan sila pagligwa para maka bawi-bawi man sila. Pero tikon na mo ni nga mga sitwasyon nagkakatabo dira sa aton sa area sang mga bars kag mga drinking places dira sa Smallville hindi ta gid matugtan, and we will not allow that if they cannot secure their customers. Then we will go back to the previous EO nga hasta lang sila a certain time, no, do alas 12 lang to, and then they will not be able to serve alcoholic drinks anymore. Last time, Mayor, nangin kontrobersyal man ang reklamo nga gindangop sa imo sining talatapan regarding sa isa ka super club sa may area man sa distrito sa Mandurriao nga kung saan ginareklamo pagpatupa sa mga securities or bouncers nila. Diri may mga video clips nga ginauyatan ng Bombo Radio ginsend man sa aton sino mga kabombo nga nagapakita nga may bouncer nga nanglampo sa monoblock chair ng hanos sang matig-a nga bagay kaganang tapungol Mayor Jerry Treñas. Ang Cave Super Club, no? And after na sirata, they came up with their protocols. And may recommendation halin sa aton permits and licensing itugutan na sila mag-abre, no? Ang aton hindi gusto nga ang mga customer sige lang painom para nga mahubog. Dason ti kun hubog na mag tapungulay hindi man nila makontrol, no? So amo na ang ginapangitaan ta balance, and we will not allow these things to happen. Otherwise, ano na lang kuha naton diri. Ti kung mag-amo ganito ang balko kag ginamayor, magsigi ni nga do magamo kung ginapanugutan kag gaan ligwa nga makabaligya sa makaulubog nga ilimnon ti all throughout hasta sa dinagyang tubig na lang guro panugutan ta mayor kag soft drinks ang pwede ma-serve para nga way nagamo, Mayor Treñas? Well, nagtawunta, no, as much as possible, you know, we want to normalize things, but if at all everything we have done hindi pa makontrol, why not a move? On the other hand, Mayor Treñas, sa karon ti isa man sa mga concern naton diri sa siyudad sa Iloilo ang African swine fever. Anyway, may latest update dira sa imo, Mayor? Ang African swine fever may isa to ka case sa Bitoon, and may 5 ka idik ginbalikan ni nagpositive ang isa, ginbalikan nila na depopulate na to, no, ang sa Bitoon. We are proactive when it comes to ASF.
may mga rapid test kits nga na donate sa DA nga ginausarta while ginapadala pa na sa Manila for confirmatory test. Right away, kung mag-positive sa rapid test kit, gina-consider ta na nga positive na, no? And aside sa dito sa bituon, ang iban daw nag negative man to sa MH kag sa Blabago. Kag since nga Disyembre nakita karon ang mga nagapangunagid sini nga ginakonsumo isang karne sang baboy kag karne sang manok, Mayor Jerry Treñas, no? Kag may mga information man kita diri nga nakalabot sa Bombo Radio nga nagapaandam sa posible avian flu naman iya, Mayor Treñas. Ang bird flu, muna kinabantayan ta, no? May existing EO pa ang syudad. Pagsugod na gwa dito sa Luzon. And we continue to make sure nga ang ina nga EO ginasunod gid sang City Beta, ang especially sa mga ready to lay, sa itlog kag sa mga manok na nagasulod, no? May ang poultry industry sa probinsya kag sa syudad, kag may ara pa kita nga mga allied businesses, mga bakery, mga iban pa nga nagasalig man kag restaurants nga nagasalig man sa supply sang manok, dapat proteksyonan ta sang husto gid, no? And we have heard that there are cases of positive nga bird flu dito sa Roa City sa Capiz. Ginapa-verify ko ni subong sa aton nga City Vet para nga strictohon tapagin, no? Kahit hindi ta gusto nga maglabot na diri sa aton. Alright. Mayor, thank you so much for your time kag sa mga information man diri ngayong pakigbahin sa Bombo Radio. Saliwat, maayong hapon, sir. Thank you gid kang may hapon. Deri wavit si Mayor Jerry Treñas sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Di patawag kag istoryahon ining mga managers, mga tag-iya sining mga bar or kiosks. Sa aton sining mga kabumbo ko sa di nagluntad ang nasambit sinikiron nga pagrinambol. Kag dapat tatagan man sa nagakigo sinikiron niya nga igtulupangod ang nangin aktwasyon sang mga bouncer. Sa aton sining mga kabumbo. Kag dapat ang mag hatag man sa nagakigo nga pagtamod ang kapulisan naton ara gid stubang nila, nagaginamo pa kag maluoy man kamo sa mga pamatanon kag sa kung sino pa dira ang mainit ang pamatsyag, no? Kung makatughong sang makulubog sining ilimnon naga-isog ti sa aton sining mga kabumbo, may mga okasyon kag mga aktibidades kita diri sa syudad sa Iloilo. Hindi nyo na pag-ubusang pasensya sang aton sining mga opisyales, particularmente sang ni Mayor Jerry Treñas, nga may mga pagligwat naman sa paghalog kag kahigayunan nga ginhatag para nga ma-enjoy taman ang nightlife sa aton sining mga kabumbo. Kung ang ginhalinan sa Tulukay, sa aton sinimatag palamati, ti kung magkanto ka sa bar, sa aton sining mga kabumbo, no? Kabudlay manggaling ko piyongon mo mata mo bumbo umel, no? Magkanto ka sa bar. Dako pa ginang problema karon kay magkanto mo sa bar para nga hindi ka katulok sa iban sining katawo, piyongon mo mata mo, may masandaran ka, naglain pagit. Remember, nagkakanto kita sa mga bars, sa mga hangout places. Mainom kita abisang serbesa dira, makaulubog nga limnon. Kay ang tinutuyo naton mag-enjoy, mag-relax. Pero wala dira iya nalakip nga mapadulong ikaw iya sa bar, tapos kung may makatulok sa imo, may masalapay ka, mang-init ka dayon. Tama kasubo ang natabo sa nasambit sining nga lugar nga kun sa diinti may ilinaway iya nga nagluntad.
sabahin karon iya sang tag-iya sang kioste pamirdihan man para sa ilay. Kay ting iban sini, mambang at hindi na lang kami sinadira iya magkanto kay kagamo gali dira. Mapiktuhan man karon ng ila sini nga negosyo. Why na iya sang customer or parokyano man nga magpadulong sa ila sini nga lugar? Para abi mag-enjoy, mag-relax. Kagamo na gid man subong ang batasan sang millennials, Gen Z, Gen Y, ano pang tawag sini sa ilang gamay lang yung gali yung singki anay, tinapungulay na yon, inaway na yon, rambol na yon. Timayo lang gani kay wise ang hinaniban nga dala or kung why man sang armas nga dala sa aton sini nga mga kabumbo. Ti may mga ginapunggan pero do hindi pagid magpapugong sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero rin sa una, amot ko na eksperyensya nyo man, kung diin nga ginapunggan mo, dito paging nga pamirsa. Amo na yung maglakat ko sa una, upod ko sa akon sino yung mga abyan. Kung sino to may makakita sa kuway, yun na yung ginapunggan. Di kung do makita mo nga do alkansin at para ano pang nag-updanay ka mo, kundi siyempre buligan mo na lang. Anyway, joke lang na. Pero mga kasubong sinibalaw, sa aton sini nga mga kabumbo, ti suno sa kay Major Sumagaysay, nag-umpisa kuno sa malain nga tulukay, ti pwede nga bisan malain pang tulukay nyo, ti pwede nga likawanay na lang kamusang banas sa aton matagpalamati. Galing kiti ambota nga luyag niya subong sang mga kasubong sini nga mga pangidaro na magsagad ka pinangita sang gamo. Ang hinulsol budlay kay sa ulihi na permi na tuon abi. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ikaw kung tani iya kadto ka dira kay gusto mo mag-enjoy, gusto mo mag-relax. Way kay mo ya kabalugol pihada lang may hinabuyanay bato, hinabuyanay butilya, lampusanay monoblock-chair. Pilagin ka makahambal ka nga hindi ka na magguwa-guwa ka hindi ka na magpadulong sa mga kasubong sining lugar man. Karami tani nga lugar kay before sang rambol enjoy. Tiyan mo kaninang nakabutang sa mga nakita naton sa Facebook. Enjoy now, planakit lawas later. Enjoy now, priso later. Enjoy now, hinulso later. Sa aton sino makabumbo. Kag isa pati sabahin iya sa mga bouncer tani mga sir, ang inyo siniya nga papel ano nyo mo? Punggan ninyo bala? Nga maglala pang sitwasyon? Buligan nyo aton sino mga kapulisan nga matap na ang pagginamo? Or mapauntat ang rinambol? O galing kiti sa baylo? Amot ko sa diin, sila ya nakakwa sang abilidad nga ti. Sila na lang yan na napungol Sila man yan ang hampak sang kung ano man tumatig ang bagay nga dalasin ni nila. Ang isa ka bouncer ba daw, hindi kin magpautang. Amot ko nung tabo siya, linampusan niya ya kamuno black chair ang isa ka customer. Yamakon mo na banwa. Ti may mga rason man sila guro nga ti kung nga naglabot sa punto nga mo sina. But ang trabaho nyo da is to maintain peace and order mo. Hindi iya nga kamong manumbag, kamong manglampos, kag kung ano pagidyang himuon nyo sini, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti imbis nga mapauntat yung gamo, kay mismo kamo nagpakigbahi naman sa gamo, nadugangan na lang gintuon. Kag ti isa tubang pasangaton sini kapulisan? Hiningagaw yung gino.
ang pulis bala nato no lang tawa. Tilaglabot sa punto nga nagapang disog pero ang pulis naton way gid ya nagapatupa sa ila kamot, nagapanggapos lang. Ila lang siniya nga tinutuyo nga mapauntat sa pagwaras ang kung sino man dira ang unruly kag involved sa kinagamo. Sa aton sino makabumbuti karon niya pati ang mga bouncer, pati ang mga security nag-intra man niya sa tinapungulay. Arabaw, atag-atag ba ito pagid? Pawala lang si Ambok ko. Dumidyo tambok nga security bla. Biraya, piktos na skilid yo. Pero iba na atagi niya. Sa aton sino makabumbo? Nan! Grabe ba? Critical blow birada mo bo ba? Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo dapat makadiho na gidman sang ordinansa sa aton sini mga kabumbo nga ma-regulate ining mga bouncer. Hindi na naton luyag pa nga maglabot sa punto nga may amo pa sini nga matabo. Ginunahan sang The Cave Super Club, ginsundan sang tavern, or sining mas kilala sadto iya nga hideout, suno man sa ila sining pahayag. Kakanto ka na na bumbumel? Why pa? Masyar, sa ano na tabo ni Bernes? Ano duty mo kung Bernes aw? Day off mo? Sunod na Bernes, may masyar ta to be? Taot ako, manggamo pa sila. Kay i-plus report na yun. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, kabay pa, nga makadihon na ginman sa mga pagsulundan bala sa bahin sang makadihon sang ordinansa abi sa pag-regulate sa sining mga bouncer kag securities sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kay ti sa pagkabalota sila ni ang naga-maintain sa peace and order sa nasiling ko na gani ang mga unruly i-prevent nila nga makatugas ang anuman nga kinagamo sa sulod sang isa iya ka lugar or establishment nga kung sa diin dira sila ay nagapang-empleyo, hindi iya kay maintraman sila sa kinagamo o kontrambol. Iban sini nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa Iban Sini Manus Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo, Ora. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon, agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa Nagahalog na ang mga pagsulundana. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize.
maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sa Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sa... Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. Wow, Saturday. Feeling much ang paglagaw-lagaw. Sige, enjoy life. Di na ka mo, luyag nga magkadto. Ano ang luyag nyo nga mga activities for today and for the weekend? I just hope, no, nga aragid ka mo sa company, sa mga tao nga luyag niyo, nga maging kaupod, samtang nag-enjoy ka mo sa inyo nga luyag nga himuon. This is Tita Regine, nag-welcome sa inyo sa Saturday edition sa siniya palatuntunan kahapon lamang, December 3, 2022. Kag-ready na ang aton nga winner, si Boning sang 4th District. Usually, we would often hear, no, base sa ka-ad sa sang una, sinong best friend mo doon? Ang cute nga pamangkot,
Kag ang cute nga sabat, syempre, ikaw lang. We'll be talking about best friends, pag-abyanay, ang pagpalanggaanay, pagintindihanay, pagpatawaray. Dira mag-revolve, no? Ang aton nga pag-istoryahan later on with our winner nga si Boning sang 4th District. Because each one of us may aragid nga ginakabig nga best friend naton. And so mga kabombo, I hope everybody's just ready, kag plastado na sa ilang mga paborito nga mga pwesto. Check naton sa ato na nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Hala, 22 dias na lang, 22 days to go, kag Christmas na! Excited gid ang tanan. Sige, diri sa atong program, gina-invite ko gid kamo magpadala sa inyo mga stories. Pwede gid ang mga Christmas stories. I-email nila gina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And for our song para sa inyo this afternoon, from the Bombo Music Festival, nagikan sa kay Miss Jeremy Orgason. MU, mayong hapon. Minuto chinachat mo pa, ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU! Ano nangyari? Pwede rin magandang unuan, di ba? Why not? Hello again and good afternoon sa inyo, sa mga letter senders natin whose stories nabasa natin this week.
Brace yourselves. Isa na naman sa inyo ang aton nga mangin winner para sa sininga semana kung sa diin nagahulat ang 1,000 pesos nga cash kagang aton nga pag-prepare sang aton nga pag-interview sa inyo via video call. And this time, ara na siya. Wow, kagwapo sa iya, no? 80 years old, ining aton nga. Ining aton nga winner si Boning sang 4th District. Hello, Boning. Good afternoon, gid sa imo. Hello. Hello. Tita Jane, hello. Okay. Mabatian ko gid ikaw. Ako ya, mabatian mo man. Batian mo yan, ni tita. Ang kakit sang imo nga tingog. Malolo pa ko sa imo. Nagadipindi. Kaya, ibagat ka, tawag pa ako ng manong. Sige, mamanong Boning kita, no? Okay Mamanong. lang. Bisa na lang, ni tita. Okay lang. Okay, sige. Well, sa imong edad, 80 anyos, for sure, madamo na ikaw sa mga na-encounter nga tawo, nagkalain-lain ng batasan, di ba? Kagang iban, may ginbilin gid nga dako nga inspirasyon sa imong kabuhi, kag hindi mo gid malipatan. So sa imong istorya diri sa amon, Manong Boning, you talked about your best friend. Sino ang ginakabig mo nga best friend sa imong kabuhi? Para sa akon, si Ruming, the best friend nga, tigo, even the whole world guru, hindi maparisan. Madayaw, gila ko siya. Kag siguro, why na sing abyan nga makaparyos ka kay Manong Ruming. Si Manong Ruming, amo na ang panawag namon siya. Alright. Istoryahay kami, B, ng Boning, sa inyo nga pag-inapdanay ni Ninang Ruming, kagkun paano ka mo nga nangin close? Paano ka mo nangin close friends? Sugod sang kay dito kami sa piyak nga barangay. Tapos nagsaylo kami. Ang tiyo ko nag-recommenda sa to tita ang mga barangay official gina-appoint lang kay voluntary in service. Tita. Di inpabulos ako sa akong tiyo nga mangin councilman sa to councilman kag ang barangay captain sa to natawag nga Tiniente del Barrio. Correct. So, ginbaton ko ang iya kuan kag nagplanay kami ni Manong Ruming. Aha. So bali ikaw nangin barangay kapitan Teniente del Barrio tapos siya nangin kagawad mo, do mo sina? Hindi una ang nag-operator kami nga mga councilmen mga since 69 up to 80s. Okay. Kami magurag. I see, oo. So, bali, before, ang unagin yung pag-updanay ninyo as councilman, no? Councilor ka, councilman ka, siya councilman man. Tell us about Nong Ruming. Ang character niya, ang pagbinatasan, kung paano siya nga magdala sa tawo, kaangay man niya, or mas young sa iya, or mas may edad sa iya. Tinibligid siya kayo tita. Daway siya sing kakigol. Wasa ka daw sa amon nga grupo sa barangay official. Daw siya ang joker bla. Kung may ara nga diskusyon kag daw medyo kuan siya ang nagatapna, nagapakadlaw. So ang mga kuan nga ma-arise nga daw hindi mag-intindihanay, nag-untat lang kay why kami sing masawal siya. Sabi mo tita Regine, sa sukod sang makilalay kami ni nungka nga nagpa kami sing istorya wala gid. Aha. So why gid ka mo suwa ano na? Suwa ay. No ay. So why gid ka mo nagbaisay? Why gid ka mo nga daw tama ka debatihay. Oo. So kanami lang gid no. And then later on nangin mag-partner gid ka mo sa inyong political career. Istoryahay kami kayo. Kay ang kuan 1982 napilian ako nga kuan nga barangay captain. Siya ang akon nga pilos kagawad. Abi mo kita way ko pagani ma-include sa akong istorya nga 1988 is 85 I think. Amo na to ang pagsugod sang lakbay aral. Sa mga barangay. So ang amon nga budget sa barangay tama ka limited. Ang
ginapalakat sa amon nga barangay walang sa kapitan kagawad. Abi mo kita rin din, instead na siya, ako ang gusto niya malakat sa Metro Manila. Kaya isa kami kasimana ng Alasbay Aral. Yes, so, okay. So, nag-updanay ka mo nga duha, mga lakbay aral, updanay man ka mo. First of all, tell us about this character again, ni Nong Roming. Paano siya bilang isa ka padre de pamilya? Paano siya bilang isa ka amay? Si Manong Roming, tama gid niya ka kuan sa mga kabataan niya. Kontrol niya ang mga kabataan niya, pati ang iya asawa, masinulundon. Daw himplo siya sa nga mga amay sa amon nga barangay. I see. Masinulundon ang mga kay maayos siya magdala sa iya pamilya, sa iya mga kasubong, sa amon nga mga kasimaryo, sa subong namon nga mga barangay opisyal, maayos siya. I see. So, he's a person of good character. Tell us ang natabo sa inyo kung paano nga gin-test ang inyo nga pag-inupdanay kag pag-abyanay. What happened? Isa sa to ka tita ka bisis sa nasulat ko na pagkatapos ginamon sa to ka kuan meeting sa mga barangay opisyal kaya ako ang natilian nga IBC Tuxurel dito ko sa amon nga IBC President na mabakal sing Philippines flag sa kuan sa Iloilo. So nagdalikat ko pag dito ko Niaga. Pag pauli ko mga banda siguro mga alas 2 wala pa ko pati nakabakal na ko sa bandera sa aton ng Philippine flag. Tapos ay pag ko ka-ibis nagkinarulan ang tao pa may nag-wild nga tao nga anak mo nagali ni Manong Roming nga appeal sa kagawan ko. So sino inong si Roy? Anong iyang ginhimo ni Roy? Ini si Roy bana niya sa siya sang akon second cousin. Okay. Si Elina. Si Roy nga ni bali ko siya ang anak ni siya sa unang asawa ni Manong Roming. So duha gali kaduha siya magpangasawa. I see. Okay. So sa first wife ining si Roy. Paano mo ni nga i-describe ang behavior ni Roy, ang iyang mga character? Kumusta siya bilang amay sa iyang family, bilang bana, kag bilang anak ni Nong Roming? Si Roy siyang primero gidi niya kay orihin igo siya makita sa iya amay si Manong Roming sultiro na kuan na siya matinahuron matinulundon na tingalaga ni ako sa natabo mato nga kay kada sugatay namon nagpamilya Manong Roming di na makanto Manong Roming na ano ikaw matinahuron gini si Roy para sa ako. So na tingala ko kita na sa amo tong kagayunan amo pa to nga hindi na siya magpati sa akon. Ano to siya, hubog? Nakainom siya? Nga nagawara siya haw? Nakabati ko na may nga barkada ka nahubog. May pasuni, maganda daw. Magpati nga mo na to, tita, ang pagsugod block ka paggamit sang ni hakaka lang iba na kuno si Roy nakagamit sing marijuana. Pila edad to ni Roy amo to nga time? Mga pila edad niya? Mga pila edad niya ni Roy amo to nga time? Siguro sa mga 23. Bata pa. May asawa na siya. And then may bata naman siya amo to nga time. Ang iyang asawa nga nag-describe ko nga nagabusong si ikon kasing ko nga mutukan yung aksyon ko gilayon kay base marasan lang si ikon kasing ko. So may bata na sila or mo pa lang itong ginabusong? Ang nabusong niya to, why pa? Okay. So, subang, atong ginabusong, subang. May mga record ini si Roy sa barangay nga nagapanggamo siya, kasabad sa iya, naga-wild siya, may mga record siya nga mo sina? Sa nasilinggan ni Tita mo ay gift. May tinahuron siya. Nagagawan din gani ko sa amo itong
nga kay gayunan nga ang mga kimpo nagamot siya hindi gani ko magpati kay para sa ako matinahulon siya ka pareho sa mga anak man ni Manong Ruming. So bali mo to yung tiyempo naga-wild siya, gapangita siya kontra, no? Nagapangita siya away. So, istoryahin kami, paano mo siya naging pacify? Kaya sa isulit ko sa pag-apopogay ko ay pagpili na tinagula ang mga tao tapos siling nila nga anak man ni Manong Ruming kagapabot-abot ma ako nga maabot ang iamay. Nalantaw ko siguro mga 100 meters o 150 nga ginahagad sa iya asawa mapauli. Tita. Kung galing, hindi siya magpauli. Kaya nagkasinggit siya nga hindi siya magpauli. O ay sing mapatay. Ang mga tao sa kay Barangay Road mo, di santo ay pasilpon. Hindi kaway kasing kayan gulit. Hindi way sing tao nga makakaagidra kay balan mo kung maagidra ginaba narambatan na ya ya mga sobra tunga sa oras siya negosyar sa iya ulo-ulo nga Roy magpauli ikaw kay ang imong asawa lang tawa bala ko manubata na may anak ka sa pirang adlaw mahaluoy ka sa asawa mo magpauli ka mo kay o talang tawa ang asawa mo nagapungko pag nagahiribiyon balk siya. Pero kapiin mo tita, no, ang sabat na sa akon, palapit ka din, kagisan kapitan ka pa, pupunta ka. Pero ay ko tita gasubol, ay kadelikado. Ay kung musubol siya sa akon, siga atas na kumana. So balisang ginatubang mo ining si Roy, may armas ka man? Waay tita. Anong armas yan ni Roy? Ano ya ang armas ni Roy? Ang armas ni Roy, duwagit ka magtimbang saka red knife kag ang bunting nga piyak bala. Okay. Duwagit ka kamot. So paano naglabot sa pagtiniruhay sa pagbinunanay? Amo niya tabo tita hay. Sang negosyar ko siya ang magpauli mga sobra ko tuma sa oras kay sige ulo-ulo ko gyud magpauli. Ang isa ko katanod nagadalagan kay siguro na balaka masakon guro kati katungdanan matani nila nga amo na mapulik tani kapag tap na sang peace and order sa among barangay ug galing kay kuan siya way kumasiplati nga may dala siya nga armas ang ako nga una nga tanod kag singgit nga kap tirohon ko ang hambal ko hindi kadi ang armas mo kay ang akong tuyo nga marigosyar kag makuan siya nga madaralan sa malidong paagi. But pero ay gid kita ay gid Dason, ang sa hinali lang, ang isa ko pagikatanod nga dabali ang ginasarigan ko, samtang ginanegosyan ko si Roy, naglabay sa likod ko, ay mo kabalo, direktagid, ginasinggitan ko nga hindi pagparapiti. Puro nariktagid siya tita, kagin nagkalampos ang iya batuta. Puro nasagang ni Roy. Tapos pagka sagang ni Roy, nahandos sa may dughan git, sa may surok-surok siguro lakot ang kurasol kag nakasinggit na siya tita nga kapigo ako kag dalin umuy-uy lang. Dason ang isang amo na nga sad ko nga tinion nagaramo ko tao ang mangbod sang tanod ko nga tiya man ni Bilin nga tiyo man ni Bilin nagi amo to nga ang gamay niya siguro yung siling ko mahabulig mo, mahamag man, nawal siyang armas. So, kalitan ko na lang nga hindi siya mabuno at napitikan ko sa akong nga kung hindi ulitan ito mahimo pag hindi ko hindi ko mood ay sa akong una-una. So, instinct mo na lang, no? Ginsapar mo. Diin si Roy na igo. Natiruhan mo siya. Sa ulo na igo, tita. Ginungod mo gid man niya dito sa ulo? Hindi kay nagadinumugay mo. Dani isa kuan ko sa abaga, kay base pa man lang hindi siya kakuan ga. Kay tugod pa hulak. Okay. Sama lang kalupok. And then
Di sa tungation hindi nagadamo ang tao. Why gid anay ko nagaling, galikot-likot ko sa duwa. Basta sobra ko kaluoy lang kung pwede tani, madarapin sila sa hospital. Galing ang akong second classic mo tagawat man kasinggit nga manong magsungka ka na sa banwa, dalagan ka na kay bati magkwenta ka mga pamilya mo ba niya. So nag-decider ako na magpabanwa. So bali pila ka bilog ang nabunan ni Roy? Isa man lang, puro partong ang ikadua kong tanod. Natiyo manibilin. Okay. So bali sa amo to nga incident, ang napatay, amo to ang una nga tanod and then si Roy? Ay, so duha ang patay. Duha ang patay. So sang namarasmasan ka na sang imo nahimo pag sa mga natabo. Sa diin ka gali nagsungka by the way, no? Tita sadto kay Marcelo, nagway ko anay mag-dikta sa munisipyo. Nagpakuskudi ako sa amon mayor, kag sa amon SB, kag amo to tita abi mo pagkagabi hindi gino paturog kay paminsan ako kung ano ang mangin kapalaran sa akong mga anak kay kagmay pa mga 8, 7 tuig. May 5 gababal sa ako tita. Ang ginahimo ko lang na sila pangamuyo sang mga 3 adlaw muto kagi nag-abot ang hindi lagi sa 3 adlaw di samtang mga nundom ako kag daga hindi daw natruma ako kag daga hindi ko makapati nga mahimo yad ko panugiron ang akong asawa nga buning si Manong Ruming pinapangita ikaw kan surya ka mo. Tapos ang buwan ko sa asawa ko pasudla si Manong Ruming kay maistirangay kami. Tapos tita abi mo sa nagapadulong siya. Ako sa kuya pag daw maluhod ako pagkatuloy. Manong daw hindi ako magpati nga himo ko ko. Pasensya gid ako. Abi mo tita way kung gani maguna-una nga may maayo ang iya nga pag approach niya sa ako no ay sing emosyon, ay sing bangga. So kalma lang siya. Kay tamang kalmado nga tao, believe ako nga tao gid. Syempre daw galalain ka man siguro amo to nga panahon nung no kay ti bata sang imo nga best friend ang imo accidentally nga napatay. So gapaabot ikaw nga ti sarusuhon ikaw, suknaan ikaw, habuyan ikaw sa malain nga mga tinaga or may ihimuon gidya nga malain sa imo. But sa imo nga kakibot ang suli amo ang natabo no. And we'll be talking about that. Stay put. Manong Boning, panambalikan ko ikaw kagamuman mga kabombo. Magabalik kita para nga hibaloon gid nato no. Ano ang natabo? Ano ang ginhambal ni Nong Ruming sakay Nong Boning? Ti mag best friend sila nga duwa pero napatay ni Nong Boning ang iyang bata accidentally and after that ginpatawad bala niya and what happened to their friendship? Friends pa balagi hapon sila. Hibaloon nato ni na sa aton nga pagpanumbalik. Diri kita sa pag-interview sa aton nga winner si Nong Boning sa 4th District. Sa gihapon kaupod niyo si Tita Regine. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Unang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto, bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka Sige ta mga kabombo, kagbalikan taman si Nong Boning sa iya diri nga gina-istorya sa aton. So ato bangay ka mga duha. What transpired? Anong natabo? Anong istoryahan ninyo nga duha Nong Boning? Sang siguro nabasa niya man kung ang akong pagpangalisod kag kita kag paginusol. So ang nambal ang napabot nga figa niya kung ano ang imuon sa akon. Ibagali ang expect ko sa iya kita. Ang iya nga hambal, abi mo hindi nga masakit, kundi daw mahumok nga pandang mga lugmay nga mga tinaga. Abi mo kita ano hambal niya.
Buning, magpauli ka. Kaya ang tanan ko mga kabataan, hambalan ko na nga hindi pagtandugon. Kaya isang pagkatabo mismo, nagkanto ko sa natabuan. Nga kagin nangusisa ako, namangkot ko sa mga bata, sa mga tigulang na nakikita. Di na realisar ko nga ay kaginsing kasalanan. Gani nagdesidir ako, kay naluoy ako. Pag naibalan ko, hindi lang adto ko kinanglanon, hindi mo gidi adto mahimo. Kay nabasa ko ang imo nga panimuot pagpamatasan. Muna kita. So anong imo na ba tiyagan sa ginhambal niya nga ato, kaginhimo niya nga ato? Nga. Sa naghambal siya nga, pauli ka na, hindi ka pagtandugon sa mga kabataan ko, gina-assure ko sa imo. Pasalamat ko tita nga salamat Ginoong kung mahimo hindi patawaran kay nabalaan mo gid ang panimuot ko mga bra 30 mga rapit 40 gani anyos ang aton papulanay kay abi mo tita daw isa lang kami sinikab kuan bra ka bulsa ga siray kami ka paglima sa amon personal panmalay sa financial nagabuligay kami tita kung kuan ganin siya sa banwa kung upod kami hindi pa na siya gusto mo makapauli o kay niya buning nag-asawa ko to nag-iyaw si manok niya hindi gidanay mag-uli kundi kapanyaga so daw tama gid kami ka-close. Okay. Daw sobra pa kami sa mautod tita. Kag tinuig gid no ang inyo nga pag inuptanay nga duha. So what happened to your friendship after sa natabo nga to? Sang pagkatapos sa pagkatabo ko to kundi kuan naman ang eleksyon. Nag-abot di kay natruma pa why na ako sa magpapili sa kagawad o kung barangay captain. Wala papili ko ko kagawad kundi na barangay captain kundi siya ang tita ang itulod ko. Tapos napirdi ako sa to ani mo tita kung ano ginimo niya para hindi kami magbulag gin-appoint ako nga secretary. So danay gyapon ka mo. Siya bilang barangay kapitan, ikaw. Siya gusto magbulag kami. Okay. So secretary ikaw sang barangay kapitan si Nong Ruming. Pero years later, nagmasakit siya, no? Istoryahin kan mi bis. Nagmasakit si Nong Ruming tapos gin pamasyaran mo to siya. Sa pagbalita ko nga nagmasakit siya, mga gamay mo lang ang mga guro ay gani mga way isa ka bulan amat-amat sa abi luya nagbati ko nga nagamat-amat siya grabe abi nag-decider ko nga kadtuan siya sa ilabalay abi mo tita sang dito na ako siguro hindi ko lang ma-sure kung hindi ako guro hindi siya magmuklat at kay pag-abot ko gaturog, gapiyong ang iyang mga mata. Tapos pag abot ko, nagpungko ko sa may bangko, pinapungko ko sa ang iyang asawa. Dason, nag-ambal kay nini, na panawag ko kay sa iyang asawa mo. Ko ni, paano si Juan, si Manong Ruming, na araw. Purugit po pa niya, kasi niya, Ruming, si Buning ho, sabi mo tita, pilit nga nagmuklat ang iyang mga mata. Tapos, ang hambal na yung sakon, isa lang, kamusta ka Buning? Mula na. Tapos, hindi, nagpiyong liwat, may ko na siya pag, kundi kasi istorya kami sa iyong asawa, tita, nabalikdan ko lang. May mga luha na nag-ilig sa doon, nakamata tita. Tapos, kuan ko daw hindi ko ma-describe ko ang iya mga nawo nga daw kasi nga Buning mauna ako sa imo so sa amo sa tunga kahigayon ng tita da mabuka yung ko sa kaaluoy why ko makapadayon why ko makapadugay nagisin sa upay kaya asawa nga mapaulit na lang sa among balay.
And then after that, nabalitaan mo na lang, no, nga nagtaliwa na siya. So, Oo. ano ang ginakabig mo nga pinasahi sa kay nung Ruming nga ginkabig mo gid siya nga imo nga best friend? What's so special about him? Ano ang nanamian mo gid sa iya bilang best Ang friend? pinaka dibis gid nga masiling nga best friend nga sa tanan nga sa bilog nga ako makilala sa damo makita biyan sa samtang kita nagpabuhi. Puro pinasahi si Manong Ruming kay kita mo sa amo to nagkatabo. Waay siya sing reaksyon, waay emosyon, kay nakaintindi siya kag natungkad naman yan tita ang akon nga tigapuson kag panimuot. Muna nga ang pagtanay namon siling ko na kaina nga daw isa na kami ka bulsa gasiray kami sa mga problema pinansyal. So makasiling ko nga the best friend ko diya sa bilog ng kinabuhi tita. Alright. And then isa ikaw sa mga few persons nga ginpili sa family para maghatag sang eulogy, no? During sang iyang wake. Ano ang imo ginhambal? I like it when you mentioned something about forgiveness. Istoryahe kami. Palihog. Amo ni tita kang dito na sa may kaya may bali testimony na ko abi sa amon kay ang akon to nga papel as a best friend mo ang akon testimony kay nabalaan sang tao sa amon nakadugay gid ang amon nga pag-updanay. Di ang sang una nga nag-asa dito na sa simbahan kay ay pa ang misa may program. Ang una nga naghambal kita ang amon mayor, tapos ang amon kapitana kasi sekretary ako to kapitana mo. Di sang ikatlo amo ako to nagikuan. Ami mo tita sang ginlawag ng mahata ko sing testimony sa kuan. Do hindi ko tita katikang do kami sa magprapit ko dito sa may microphone nga ako abi na ang mambal. Tugod abi mo tita daw ang tanan nga tao nakapokus sa akon bla. Di daw daw kuan labi pa tita way ko digo. Kung gintinguan ko tita masaysay ang tugod sa among pagplanay sa marawig nga mga tinuod. Kag hasta nga amon nagkatabo ang nahambal ko sang uri sa akong testimony ko siling ko nung pagpatawaron kagid sang mga nga Dios kay ang pagpatawad mo sa akon amo ang garantiya mo nga pagpatawaron kaman sa aton manunubos kay ang aton Ginoo kasiling kung magpatawad gid sa duta pagpatawaron man siya sa langit. Correct. Very correct. So, amo nang assurance nga imo nga ginhambal sa iya no nga most definitely kung ano man ang iya mga nakomit nga mga kasalanan, patawaron gid siya no dito sa ibabaw because siya nagpatawad gid siya sa imo considering nga hindi basta-basta ang imo nga nahimo nga sala. But of course from your end, ang motive mo is also clear. And siguro nahangpa niya gid ikaw kag naintindihan niya gid ikaw. So, ano ang nabilin? Ano ang mabilin mo sa mga mag-abyanay nga ginatest man ang ilang friendship? Kag also, anong mabilin mo sa aton nga mga tagpalamati about forgiveness and about friendship? Amo ako mabilin tita sa aton mga aton nga mga maukod na tagpalamati nga tingwaon tagit ang magpatawaray, magbinigay, silinda sa concert, giving ang kag-help. Kay kung makakuha mo ko kuan mo kita matuman, amo na gid ang dibista nga kuan kay na siling sa aton Bible nga kung nagabuli kasi isig mo katao gapatawad, pagpatawaron man sa langit. Okay. And ikaw, because you have been forgiven by someone sa imo nga nahimo nga ginakabig mo nga dako nga sala, I am sure you are also you also have become a very forgiving person.
Am I right? Oo, okay. Nagkakuan pa, kita ginilulusaran ko gusto. Adlaw gabi, nga paginulsol. Sabi mo, tita, nagapangamuyo ko kay Lord. Nasa iya second coming. Yung pangamuyo nga makita ay kami nga duha. Hindi lang nga as a best friend. Kundi nga mag-ulutod na kay Kristo. Kaya ang atong Ginoo nga siling nga kung ang isa katao sa duta, kung ano ginhimo mo sa imo si katao di sa duta, ginahimo man ina sa akon, ina kay sa kay Jesus ng hambal. Di kung ano ang ginhimo niya sa akon, ginhimo naman kay Jesus. Yes, insakto gid na no. So, mga pila na katuig nga wala na si Nong Roming? Siguro mga 13 to 14 years yan siguro. I see. So after him, may nakita ka na ba lang nga bag-o nga best friend nga imo nga makabi? May ginbulos ka na may ara. Puro damo best friend pero why yung si makita si pariyo sa iya. Why sang may makatupong? Why si makatubong? Even in the whole world, tita, why gid siguro. Ang siguro kay ara gani nga mag-uruto di sala kag matarong kada ginumtanay siguro siya ay believe ko na nga tao. Wow, how we all wish you could also find someone like Nong Roming nga sa tion nga iga-test ang friendship. He would always stick to you as a friend, and because malapad ang iya nga paglantaw sang tanan, madalom ang iya nga pananawan sa tanan-tanan nga mga hilitabo sa aton nga kabuhi. So, Manong Boning, thank you so much, Gid, for sharing with us your beautiful story about your best friend. Ang imo nga prize nagahulat na sa imo on Monday. Kung ikaw ang makadto diri, dalakas ng imo nga ID, kadto kadi between 8 to 11 kung sa aga, and then between 2 to 5 kung sa hapon. So, congratulations, and God bless you. I wish you good health. Long life. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Thank you. And there you have it, mga kabombo, ang aton nga winner, Sinong Boning sang 4th District. That also reminds us of our own best friend. Kung ano man ang aton nga mga naagyan, mga milestones that aton nga ginagyan kaupod sang aton nga best friend. Damo man itudlo sa aton, ang tawo nga nagalabay sa aton kabuhi, especially na Gid ang tawo nga may dako nga impluwensya sa aton, ang aton ginakabig nga best friend naton. So who's your best friend? Sino ang best friend mo doon? That's the question. I am about to announce ang aton nga winner para naman sa sining nga semana. Kung sa diin nagahulat man ang 1,000 ka pesos nga cash prize para sa aton nga lucky winner, may best story for this week. And i-arrange man nato ng ato nga pag-interview sa iya through video call. But allow me first to say thank you sa tanan-tanan gid sa inyo, sa ato nga mga letter senders. I know ginapulawan yung inyong mga istorya and gina-recall, gina-retrieve from your memory banks kung ano ang nagkalatabos ang una. And you put effort para nga masulatin isang manami, maplastar sa maayo, kag ipalabot diri sa amon, so that ang goal is ma-inspire kami and at the same time ma-entertain kami. So ginapasalamatan ko gid kamo tanan, and at the same time ang iban man encourage ko mag-join man, magpadala sa inyo ang mga istorya. Who knows, one day kamo naman ang aton nga interviewon diri, kamo naman ang makabaton sa 1,000 ka pesos nga premyo. So isulat lang nyo mga istorya dira, paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat kid sa inyo tanan. And before kita mag-announce ang ating winner para sa sining nga semana, let's check again ang ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Klaro, 22 dias na lang kag Pasko na mga kabombo, and since malapit na gilinggit ang Pasko, ari naman ang pamaskong musikang handog sang Bombo Radio para sa inyo nga super special gid kamo para sa Bombo.
Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Congratulations to our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday. Ikaw, ina, Waisang Liwan, kundi si Apo Ricardo de Avila. Kompleto man din imong contact numbers. So nagapasalamat kita ko, it would be easier for us na mag-reach out sa imo. Again, congratulations! Our winner for this week,
Apo Ricardo de Avila. With that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan. Balikay kita sa Lunes. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy nyo ang inyong weekend. Good afternoon.